Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Miyerkules, Abril 26, tuig 2023. Sa gihapon inimo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Anti sa mga nagapauna kag dalagkuan nga mga balita kaupod naton sa sining mga tinion sa aton sining live studio, aton sining special prize winner sa nagikan pa sa barangay San Nicolas sa distrito sang La Paz. Iya sining proof of purchase syempre ang Silver Swan na soyso si Ma'am Pebi Sotelo. Ma'am Pebi, good morning. Good morning. Congratulations, ma'am. Yes, Liyog na to isip ang aton sining cash prize nga 500 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 na pesos sa di na makanto. Anong kantuan sa 500 pesos ni Ma'am Pebi? Bakaliwat sang Silver Swan, sang Bioderm, o ano man na nga mga proper purchase. Wow, tidamo ng interest mo na hulog. Preparado Ay, ka na sa kadamo, nagahilapit nga grand draw? Pero may damo-damo kada gahulog ko taga 30 bilog 20. Okay. Ang dahaman tong mga taga-barangay sa Nicolas nga magpasakop man sila para nga mangin katulad nila or pa nila ikaw nga natagdaog diri sa Buena Mano Salvo. Oo. Ang mga kaingod ko diya sa Nicolas, Lord, nakauna ko, Lord, daog sa imo, Lord, gahulog ka man di po duwa kapag malawagan, ako gid akauna. Ang mga amiga mo man nga iba na balalo na siya nga pasakop man para makadaog man sila sa bombo. Ang imo nga proof of purchase, Silver Swan soy sauce, masami mo ginagamit ini ma'am? Sa balay, kaon magluto. Ano nga mga specialty ni Ma'am Pebi nga Ang luto? kumon gina adobo. Adobo. Gina isaw-sawan. Wow, sus. Muna. Sige. Imo sining pasalamatan, duyag nga pasalamatan na Ma'am Pebi? Ay, salamat gid sa Bombo Radio, ilabi na gid sa Silver Swan nga kula sa uay ako kapalahulog sa Silver Swan, uay gid ako nagdaog. Madamo gid nga salamat. Basta Radio, Bombo, Star FM. it's all for you. Alright, congratulations liwat sa kay Ma'am Pebi Sotelo sa barangay San Nicolas, La Paz. Iya sining proof of purchase Silver Swan soy sauce. Yari na madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Sesyon sa City Council liwat nga nangin tensyonado matapos ngagin sa Ruso ni City Councilor Plaridel Nava, si City Councilor Sedfrey Cabaluna kay sa pamatidaan ni Councilor Plaridel Nava no na insulto siya sa pag-recognize niya ni Kagawad Cabaluna bilang manong sa pagpasar sang LPTRP Ordinance. Western Visayas Regional Athletic Association na meet sa Kalibo Aklan, masugod na subong iyang adlaw. Ibalon man naton ang latest traffic situation diri sa syudad sa Iloilo kay padayon ang pag-install sa mga temporary kiosks sang aton siniyang mga merkado nga under sa private-public partnership. May pila ka mga dalan rin gagin pang occupy ang katunga nga lane. Iloilo Provincial Government naghatag sang 7.95 million pesos para sa mga delegates sa probinsya sa Huevra Amit. Dugang sining mga balita kag impormasyon aton siniyang patpaton diri sa pagpalayag sa bombohanay sa Udo. Ano gid bala ang nangin rason kung nga naglabot sa punto nga nag-init naman ang ulo ni Kagawad Plaridel Nava kagin sa Ruso si City Councilor Sedfrey Cabaluna sa sining pagpasar sa pag-adapt sa local public transport route plan na ordinance na new and improved. Sa aton sining mga kabombo nga daw kasubong iyang labuton gini Kagawad Plaridel Nava si Attorney Sedfrey Cabaluna. Mailangan kay nagpatunga diri ang Sergeant at Arms si former punong barangay Hamulo. Kag nagtindog man gilayon ang mga konsihal, Councilor Doron and Councilor Rudolph Ganson nga mag-pacify sa nasambit sining hitabo
Detalye sini panumbalikan ta sa panay nga pagpalayag sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Mutiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho. Oras na Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Marcos Jr. personal na sinaksihan ang Combined Joint Littoral Live Fire Exercise sa San Antonio, Zambales na bahagi ng Balikatan Exercises 2023. Ang National Telecommunications Commission naman iginiit na wala ng susunod na extension ng SIM card registration matapos ang 3 buwan. House Committee on Dangerous Drugs sinimulan na ang investigasyon kaugnay sa kontrobersyal na kaso tungkol sa 6.7 billion pesos na shabu haul na kinasangkutan ni Police Master Sergeant Mayo. Ang Supreme Court naman ipinaliwanag ang ilang dahilan kung bakit sila lumalabas at nag-iikot sa ibang lugar dito sa bansa. Samantala, Media Training 2023 naman na inorganisa ng Korte Suprema nagpapatuloy. Sa ating international news, kuha tayo ng update mamaya. Libo-libo mga katao, mga kabombo mula sa iba't ibang mga bansa inilikas na mula ho doon sa Sudan. Ang utak naman sa nangyaring pagsabog sa Afghanistan noong 2021 ay kinasawi ng halos 200 Afghan at Amerikano na patay ng Taliban. At sa sports balita, Atlanta Hawks bumawi laban sa Celtics sa do-or-die game na 117-119 score. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, pumalo ngayon ang heat index sa 36 degrees Celsius para sa Southern Metro Manila, particular na sa Central Business District ng Makati City. Sa datos ng Bombo Weather Center, maaari pa itong magkaroon ng pagtaas sa dakong hapon dahil sa singaw ng mga struktura at volume ng mga sasakyan sa naturang lugar. Samantala, uupuan naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT at ng National Telecommunications Commission o NTC kasama na ang Telecommunications Company o Telcos upang makabuo ng guidelines sa paggamit ng Emergency Cell Broadcast System. Sa ngayon kasi ayon kay DICT Secretary Ivan Uy, wala pang specific rules tungkol dito. Hindi naman idinetalye pa ni Uy ang oras o petsa para sa nasabing pagpupulong. Ang hakbangang ito ng mga ahensya ng gobyerno ay kasunod na rin ng pagpapadala ng ilang serye ng emergency alerts ng isang telco para paalalahanan ang mga SIM user para magrehistro ng kanilang SIM cards bago ang orihinal na deadline ngayong araw, Abril 26, na nagdulot ng panik naman sa publiko lalo na sa mga nakatanggap na SIM users. Ipinaliwanag naman ng telco na ang pagpapadala ng emergency alerts ay mahalaga kasabay na rin ng nalalapit na pagpapapaso o pagpaso ng naunang deadline sa SIM card registration period. Una nga na rin inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawig pa ng SIM card registration period sa loob ng 3 buwan o 70 araw nito lamang araw ng Martes. Samantala sa iba pang mga balita, mga kabombo, Pangulong Marcos Jr. personal na sinaksihan ang Combined Joint Littoral Live Fire Exercise doon ho sa San Antonio sa bahagi ng Zambales na bahagi pa rin ng Balikatan Exercises 2023. May nakuhang detalye dyan si Bombo Anay Soberano. Yan, wala na. Hindi nag-aamin yung ano ko sa... Balikan natin mamayang linya ni Bombo Anay Soberano. Samantala humuna mga kabombo. Sa pagpapatuloy pa ng mga balita, maliban sa pagtitiis sa mainit na panahon, ngayong tag-init, maghihigpit din ng sinturon ng mga consumer para sa inaasahang mas mataas na rates kasabay na rin ng mataas na demand sa kuryente. Ayon kasi sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines, tumaas ang spot market prices para sa elektrisidad ngayong buwan sa kabila pa ng sapat na supply kung saan madalas na ginagamit ng mga consumer ang air conditioning units at iba pang cooling appliances para maibsan ang init ng panahon. Inuulat din ng power operator na ang wholesale electricity spot market rates sa Luzon at maging sa Visayas ay tumaas sa 16.8% hanggang sa 7 pesos and 68 centavos po yan sa kada kilowatt hour. Base yan sa data noong Abril 23 kung saan inaasahang magpapatuloy pa ang uptrend hanggang sa susunod na buwan dahil sa posibleng pagtama ng El Nino dry spell na maaaring makabit
nakaapekto din sa supply ng kuryente mula sa mga hydropower plants. Subalit ayon sa power operator sa Mindanao naman na bahagyang nakadepende sa mas murang kuryente mula sa hydro facilities, bumaba naman ang average price sa 18.3% o hanggang 5 pesos and 36 centavos po yan sa kada kilowatt hour. Inaasahan na hindi naman na bababa ang singil ng kuryente ngayong buwan ng Abril at sa susunod na buwan dahil na rin yan sa inaasahang pagtaas pa ng demand dahil sa nakaamba na ring El Nino at nararanasan ngayon na mainit na panahon tuwing summer. 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo. Balikan ho natin ang report ni Bombo Annali Soberano. Kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy na Balikatan Exercise 2023. Bombo Annali? Personal na ang sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang combined joint literal live fire exercise sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na ginanap kanina sa Zambales. Ladies and gentlemen, the President... Pasado alas 9 ng umaga kanina nang dumating ang Chief Executive sa San Antonio, Zambales, kung saan sinaksihan nito ang firing ng High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS. Ayon kay Balikatan spokesperson Colonel Michael Lohico, bahagi ng live fire exercise ang pag-target at pagpapalubog sa isang decommissioned Navy warship na nakakasakop sa 12 nautical miles mula sa baybay ng Zambales. Kitang-kita naman ang excitement ng Pangulong Marcos habang pinapanood ang nasabing aktibidad. Ang nasabing event ay siyang highlights ng Balikatan Exercise 2023 na nagsimula noong April 11. Nasa mahigit 17,600 na mga Filipino at Amerikanong sundalo ang talahok sa 38 iteration na tinaguri ang pinakamalaking event sa history ng Balikatan. Layo nito na paigtingin ang joint and combined capabilities sa maritime security, amphibious operations, live fire exercise, urban operations, aviation operation at counter-terrorism. Nakatakda namang magtapos ang Balikatan Exercise 2023 sa darating na April 28. Pakinggan natin ang pahayag ni U.S. Colonel Dohan na siyang nagbigay ng briefing sa Chief Executive kaugnay sa gagawing aktibidad. Complexity of the sensors, both ground and air and human, all combined together to provide a target set, a profile package that becomes executionable and targeted to their requisite weapons target match. Basically, it's saying that once they receive the information, they can compile that within a joint combined effort and then determine what is the proper appropriate weapon at range and capability to prosecute and hold that target custody. The importance of the CIF-C is the sensing and C2 influence capability that will allow the joint and combined force to deconflict, synchronize, and use all the assets to increase the lethality and the timeliness of prosecuting a target within any area and within any domain within the Philippine region. Of note, the MQ-9, flying at 25,000 feet, will provide full motion video live feed from the highest aperture in the atmosphere. The Hermes is flying at 15,000 feet, organic to the Armed Forces Philippines, to provide redundancy in full motion video, targeting and battle damage assessment of the target you see today. Ang pahayag ni Colonel Dohan, ang U.S.-American soldier na kabilang din sa nasabing joint military exercise. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Annali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Karagdagan pa rin sa ating mga balita, mga kabombo. Iginiit ng National Telecommunications Commission o NTC na pinalna ang 3 buwan na extension ng SIM card registration at hindi na masusundan pa
Ginawa ni NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan ang nasabing pahayag kasunod ng isinagawang cabinet meeting sa Malacanang nang matanong sa posibilidad ng ikalawang extension ng SIM card registration period. Pinaalalahanan din ni Salvahan ang publiko na ang mga hindi pa nakarehistrong SIM card ay otomatikong made-deactivate sa oras na mapaso ang deadline sa Hulyo 26, 71 araw matapos ang orihinal na deadline. Anya, sa Hulyo 26, ang mga unregistered SIM card ay agad na mawawalan ng access sa call and text service at e-wallets. Una nang nagbabala ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa unti-unting pagkawala ng access ng hindi pa rehistradong SIM card sa mga telco services. Sa ibang mga balita mga kabombo, ang House Committee on Dangerous Drugs sinimulan na ang investigasyon kongreho dito sa kontrobersyal na kaso tungkol sa 6.7 billion pesos na Shabu Hall na kinasasangkutaan ni Police Master Sergeant Mayo. May nakuhang report dyan si Bombo Aika Nunez. House Committee. Balikan natin mamaya ang linya ni Bombo Aika Nunez kasabay pa rin po dito sa kanyang report ukol dito mga kabombo sa pag-sisimula ng investigation na pinangungunahan po ng House Committee on Dangerous Drugs at nagsimula ngayong araw na to. Sa iba pang mga balita mga kabombo or iba pang mga update sa ibang mga usapin dito pa rin po sa ating bansa. Update po tayo mga kabombo dito ho sa report nitong si Bombo Victor Liantino. Abangan din ho pala mamaya mga kabombo, no? Star Nation, ito hong tungkol dito ho sa report ni Bombo Victor Liantino kaugnay ho dito sa ilang mga ginagawang pag-iikot ng mga mahistrado ng Korte Suprema at paliwanag ho dito ang mga mahistrado ng Korte Suprema. Samantala humuna sa ibang mga balita, ang Department of Migrant Workers tiniyak na magbibigay ang gobyerno ng $200 na tulong pinansyal sa mga Pilipinong babalik mula sa Sudan. Yung pansamantalang trabaho sa Kingdom of Saudi Arabia pinag-iisipan pa raw. May nakuhang report dyan si Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na magbibigay ang gobyerno ng Pilipinas ng $200 na tulong pinansyal sa lahat ng overseas Filipino workers na nawalan ng tirahan dahil sa kaguluhan sa Sudan. Ayon pa kay Ople, bibigyan pa rin ng tulong kahit ang mga walang pasaporte o identity card at sisiguraduhing ligtas lahat ng mga dokumento ng mga ito sa pangunguna ng Department of Foreign Affairs. Dagdag pa niya, inatasan sila ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na makipagtulungan sa mga international partners gaya ng United Nations at International Office of Migration upang mailigtas ang lahat ng apektadong Pilipino. We are trying to explore the possibility that those who wish to be hired instead of coming home, kasi naintindihan naman natin yung iba ayaw umuwi kasi iniisip nila wala din naman kaming trabaho doon, so might as well stay and then tingnan natin kung baka humupa yung sitwasyon, ano. But we're looking at and exploring the possibility of temporary jobs for them in Saudi Arabia. Sinabi din ng Department of Foreign Affairs na hindi bababa sa 50 Pilipino sa Sudan ang inilikas, habang mahigit 320 ang humihiling na maiuwi. Sinisikap naman anya ng Philippine government na maibalik ang mas maraming Pilipino sa loob ng 72 oras na tigil putukan sa pagitan ng militar ng Sudan at ng paramilitary rapid support forces. Right now, we want to take advantage of the ceasefire na declare, to bring them to safety. With the help of the DFA then and with our embassy and also with the help of OWA. So, yung mga nais magtrabaho upon return, we will help them find jobs and we also allocated financial aid to their families. Samantala, nakikipag-ugnayan na ngayon ang Department of Migrant Workers sa Ministry of Human Resource and Social Development ng Kingdom of Saudi Arabia para sa mga posibilidad ng trabaho para sa mga Pilipinong nais ma-hire imbis na bumalik sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, 14 na minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian.
Balikan ho natin ang linya ni Bomboy Canunias kaugnay ho rito sa pagsisimula ng House Committee on Dangerous Drugs sa investigasyon na ukol ho dito sa ilang kilo ho ng shabu na kinasangkutan ng ilang mga miyembro ng PNP. Bomboy ka? Ngayong araw ay sinimulan na ng House Committee on Dangerous Drugs ang investigasyon tungkol sa kontrobersyal na pagkakahuli ng 990 kilos na shabu na may halagang 6.7 billion pesos kung saan sangkot ang ilang matataas na opisyal ng Philippine National Police. Kabilang sa inimbitahan sa kasalukuyang nagaganap na committee hearing ay ang kapulisan na nakita sa mismong video footage ng crime scene o ang mismong nagsagawa ng drug bust operation sa WPD Lending Office sa bandang A. Bonifacio Street, Tondo, Manila noong October 8, 2022. Si dating Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. ang may-ari ng nasabing lending office kung saan nasabat ang 990 kilos na shabu ay inimbitahan rin sa committee hearing. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert A. Barbers, lahat ng witnesses maging ang sangkot sa kaso ay may karapatan sa kanilang sariling desisyon at kwento. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Representative Barbers sa kasalukuyang committee hearing. Lahat po ng ang rights of witnesses, including their right against self-incrimination, shall be respected in this committee hearing. So if you refuse to answer, pwede mong sabihin yon. Pero hindi mo pwedeng sabihin na because upon the advice of your lawyer, or the state prosecutor, hindi mo pwedeng sagutin. Ang tinatanong po natin dito ay yung facts na nangyari nung araw na yon. Dahil ikaw yung team leader, yes, ikaw yung nakakaalam kung paano tumakbo, yes, yung kwento, di ba? Yes. Kasi yung kagaya ng tanong ko kay Colonel Olonan kanina, Tala, pinagsasalaysay naman ng mambabatas si Police Captain Jonathan Susongco, ang head ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit ng Region 4A patungkol sa mismong nangyari noong drug bust operations. Aniya, humihingi umano siya ng advice sa prosecutor ng kaso kung ano ang posibleng maging resulta ng kaso kung sakaling magkakaroon ng misconception dito. Ngunit sa pagtatanong sa kanya ni Representative Barbers ay sinagot niya naman ito. Pakinggan natin ang bahagi ng pagtatanong kay Police Captain Susongco kaugnay ng mismong nangyaring drug bust operations. Yes sir, oo. Nag-markings kami. Because of the volume sir, inabot kami hanggang kinabukasan sir. Paano mo na-discover yung 990 kilos? Binaybas mo si Atadero kamo eh. Yes sir. Gano'ng karami nahuli po kay Atadero? May team 2 kilos, Your Honor. So 2 kilos? Yes sir. And then we recovered inside the WPD lending, Your Honor, the volume of the illegal drugs, sir. Which is, gano'ng marami? 990, Your Honor. Bukod kay Atadero, sino pang inando doon? During that time, sir, siya lang po ang nandun. Siya lang yung nasa loob ng WPD? Yes, sir. Mga kabombo ka-Star Nation, sa ngayon ay ongoing pa rin ang committee hearing ng House Committee on Dangerous Drugs at inaantabayanan pa natin ngayon ang development nitong pagdinig. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canunias nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 18 minuto makalipas ang 12 ng tanghali, magkakabombo. Dako ho tayo dyan sa Baguio City. Ang Supreme Court Justice si Justice Maria Filomena Singh ipinaliwanag ang ilang dahilan kung bakit sila lumalabas at nag-iikot sa ibang mga lugar dito ho sa bansa. Yung media training 2023 na inorganisa ng Korte Suprema nagpapatuloy. In fact, kasama ho dyan ang 3 mga reporter ng Bombo Radio Philippines. May nakuhang report po dyan mga kabombo, si Bombo Victor Liantino. Nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang media training 2023 dito yan sa Baguio City na inorganisa ng Supreme Court at dinaluhan ng ilang kawani ng media at ilang justices ng Korte Suprema.
Isa nga ang Bombo Radio Philippines sa mga maswerteng naimbitahan ng kataas-taasang hukuman upang maging bahagi ng taunang pagsasanay. Kaugnay naman ang naturang pagtitipon ay ipinaliwanag ni Supreme Court Associate Justice Maria Filomena Singh ang dahilan kung bakit sila lumalabas at nag-iikot-ikot sa iba't ibang lugar sa bansa. Ito ay bilang tugon na rin sa mga issue na ibinabato sa mga justices ng Korte Suprema. Ilan anya sa mga individual ay nagtatanong kung bakit patuloy silang naglilibot at hindi na lamang magdesisyon sa mga napakaraming kaso. Ayon kay Associate Justice Singh, isa sa mga pinagkakaabalahan nila ngayon ay mangumusta at kanilang inaalam ang kalagayan ng mga korte sa buong bansa. Sinabi pa nito na nais rin ng Korte Suprema na matukoy ang kalagayan ng mga hukom at mga tauhan nito, lalo-lalo na anya sa mga korte na nasa malalayong bahagi ng Pilipinas. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Supreme Court Associate Justice Maria Filomena Singh. The courts serve not only by adjudicating cases, we have to do admin work, no? And part of that admin work is ensuring that the processes flow efficiently. And that is what we're trying to do. That's why we're going out and going up. We're trying to make the processes more efficient. Kasi pag hindi efficient yung processes, kahit na mag-decide ka ng cases, hindi matatapos yung kaso on time. No, for the longest time, we have been looking at disposal rates. No? So yan yung measure natin for excellence, yung measure natin for efficiency. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Supreme Court Justice Maria Filomena Singh. Bukod dito ay nais rin ng kataas-taasang hukuman na mabigyang solusyon ang mga problema sa ilan sa mga korte sa buong bansa at ito anya ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit sila nagtutungo dito at nakikipagpulong. Dagdag pa ni Singh, nais lamang iparamdam ng Korte Suprema ang buong suporta nito sa mga hukom, partikular na sa pagpapatupad ng kanilang trabaho. Patuloy namang nagsasagawa ng mga summit, conferences, seminars, trainings at iba pa na ang Korte Suprema na dinadaluhan ng mga justices at mga tauhan nito upang magkaroon ng maayos na pakikipag-ugnayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 21 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, nakikita ng Department of Energy o DOE na makapagpapalakas o energy sector dito ho sa Pilipinas ang mega trade deal na Regional Comprehensive Economic Partnership o ang RCEP. Sa isang statement, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lutilla na sumasalamin ang naturang kasunduan sa offensive interest ng Pilipinas para sa progresibong ma-liberalize ang kalakalan at makalikha ng isang competitive investment environment dito ho sa rehiyon para sa energy sector. Ayon kay Lutilla, magbibigay ng mga oportunidad ang RCEP para sa pagpapalawak ng market access at paglikha ng malinaw, matibay at predictable na panuntunan sa kalakalan, lalo na sa energy goods at services kabilang ho rito ang pamumuhunan sa mga bansang kabilang sa naturang kasunduan. Saan pa ng Energy Chief na inaasahan ng kagawaran na malinang pa ang business climate ng energy sector sa buong bansa. Mainit naman ang pagtanggap ng DOE sa endorsement ng National Economic Development Authority o NEDA ng executive order na nag-implementa sa tariff commitments sa ilalim pa rin ng RCEP. Samantala, humahanap na rin ng solusyon ang pamahalaan para matugunan ang nagpapatuloy na krisis sa kuryente sa Occidental Mindoro ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Nakikipag-usap na rin anya ang kalihim sa kanyang Undersecretary ng Department of Justice na in charge sa enerhiya. Hindi din masabi sa ngayon ni Rimulya kung mayroong elemento ng pananabotahe sa gitna ng nagpapatuloy na pagkawala ng supply ng kuryente sa lalawigan. Subalit inihayag nito na depektibo ang IPIRA o ang tinatawag na Electric Power Industry Reform Act. Naisabatas nga ang IPIRA Act noong 2001 na layuning matiyak ang abot kaya at reliable na supply ng kuryente para sa lahat ng kumukonsumo ng kuryente dito sa Pilipinas. Kung matatandaan kasi, inilagay sa state of calamity ang Occidental Mindoro noon lamang nakalipas na linggo dahil na rin sa nararanasang power outages na tumatagal pa ng 16 hanggang 20 oras kada araw. Nagbunsod nga ito sa lokal na pamahalaan para humingi na ng tulong mula sa national government at gayon din kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na una nang ipinangako sa kanyang kampanya noong nakalipas na halalan na waksan ang krisis sa kuryente sa naturang lalawigan.
Samantala, inanunsyo ng Government Service Insurance System o GSIS na maaring makapag-avail ang kanilang mga miyembro at pensioners sa Calapan City at 5 bayan sa Oriental Mindoro na apektado ng malawakang oil spill bunsod ng lumubog na motor tanker na MT Princess Empress. Ayon kay GSIS President at General Manager Wick Velasco, naglaan ito ng 193.92 million pesos na emergency loan para sa 7,714 aktibong miyembro at matatandaan o maging mga matatanda at mga pensioner with disability sa Calapan City. Gayon din sa mga bayan ng Baco, San Teodoro, Socorro at Vitoria. Ang mga interesadong miyembro at pensioners ay maaaring mag-apply para sa emergency loan hanggang sa May 17. Ang mga kwalipikadong miyembro ay kailangang nasa active service at walang leave of absence without pay. Mayroong 3 buwan na paid premium sa loob ng nakalipas na 6 na buwan at bago ang aplikasyon, walang nakabinbin na kasong administratibo at kriminal. Walang due at demandable loan at mayroong take-home pay na hindi mas bababa sa 5,000 pesos. Matapos mabawas ang lahat ng mga obligasyon. Para naman sa mga pensioners, maaaring mag-apply para sa emergency loan kapag ang kanilang buwanang take-home pension matapos na ma-avail ng loan ay nasa 25% ng kanilang basic monthly pension. Ang mga merong existing emergency loan balance ay maaari namang humiram ng hanggang sa 40,000 pesos pero para bayaran ang kanilang mga naunang emergency loan balance at maaari pa ring makatanggap ng maximum net amount na hanggang 20,000 pesos. Habang ang mga pensioner naman na walang existing emergency loan ay maaaring makahiram ng hanggang sa 20,000 pesos na loan. Maaaring bayaran ng emergency loan sa loob ng 3 taon o 36 months o 36 na buwan na monthly installment at may interest rate na 6% per annum. Karagdagang balita mula sa labas ng himpilan, ng gobyerno at private sector hinihimok ng senador na magpatupad ng temporary work break mula alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon para sa mga outdoor-based workers sa gitna na rin ng mainit na panahon. May mga nakalapang detalye dyan si Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senador Aquilino Coco Pimentel III ang gobyerno at ang pribadong sektor na magpatupad ng temporary work break mula alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon para sa mga outdoor-based workers sa gitna ng tumataas na temperatura ngayong tag-araw. Sa isang panayam, sinabi ni Pimentel na mga manggagawang direktang nakabilad sa init ng araw, kabilang ang mga construction workers, street sweepers at traffic enforcers ay dapat paintulutang tumigil sa pagtatrabaho kapag karaniwang tumataas na ang heat index upang matiyak ang kanilang kalusugan at kaligtasan. Nagbabala rin ng heat index sa bansa ay mananatili at extreme caution. Hindi, sometimes kung talagang may tinatawag na dangerous temperature pag heat index, mga ganun. So pag umabot tayo sa ganun, dapat no classes na. Classes or back to online. Basta no need for the learners or the students to walk under the sun or delikado. Sa ibang bansa nga, no outdoor work pag masyadong pag tinamaan yung isang temperature. Ang aircon might be too ambitious or impractical a measure. Noong Lunes, na-monitor ang pinakamataas na heat index ng bansa sa Dagupan City, Pangasinan sa 43 degrees Celsius. Sinabi ng ilang construction workers na batid nila ang posibleng panganib sa pagtatrabaho sa ilalim ng matinding init kaya gumagawa sila ng ilang adjustments tuwing summer season. Samantala, pinayuhan din ng Department of Health ang mga manggagawa na uminom na maraming tubig habang nagtatrabaho sa ilalim ng init upang maiwasan ang posibleng dehydration. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagang balita mula sa lalawigan, overseas Filipino workers naman doon sa Sudan hindi na maitago ang panggagalaiti sa galit dahil hanggang ngayon hindi pa rin sila naililikas. May karagdagan pang detalye diyan ang Bombo Radio Jensen. Nanggagalaiti sa galit ang mga overseas Filipino workers o OFW sa Sudan dahil hanggang sa ngayon hindi pa rin sila naililikas. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Jensen kay Mario Lumigpit, Bombo International Correspondent sa Sudan at iba pang mga OFWs,
na mga Pinoy na lamang ang naiwan sa naturang bansa at ang ibang nationality ay nailikas na ng kanilang gobyerno. Napag-alaman na sumakay kahapon ang isa pang batch ng mga Pinoy sa kinomisyon na bus sa isang kumpanya para maihatid sila sa Port of Sudan papuntang Saudi Arabia. Ayon pa kay Lumigpit na sariling sikap ang kanilang ginagawa para makaalis sa Sudan dahil ilang ulit na silang nanawagan sa gobyerno pero wala pa ring tulong na nakakarating. Buti na lang po, may mga Pilipino rin dito na may mga supply pans na natitira. Nga po. Yun ang inuunti-unti namin. Ang susunod na mga araw o linggo nito, yun na po ang medyo critical para sa amin. So, may kumalat pa rito na meron daw $20 na ibibigay or may binigay. Opo. Wala naman po kaming idea kung anong nangyari dun sa $20. Mga nakakalpas na po rito. Pero provide ng sarili nila. Hindi through Pinas government. Yun po ang alam ko. Yun ang naririnig. Sila ang nag-effort. Sila ng bus, papunta kasi meron din naman kasi silang para makakilala na pwedeng gawin to. Pagdating doon sa border, hindi ko lang alam kung ano talagang nangyari, kung nasaan sila ngayon. Kung pagdating doon sa border, kung ano nangyari sa kanila. Anya karamihan sa kanila ang walang pasaporte at iba pang dokumento dahil kinuha na ng kanilang mga employer. Isa lang si Lumigpit sa mga sinagip ng ibang Pinoy na may employer na kasalukuyan ay nag-aantay pa rin na mailikas. Maaalalang nawasak ang airport sa Sudan at kailangan pa nilang bumiyahe ng 10 oras papuntang Egypt o di kaya'y bibiyahe sa pamamagitan ng pagsakay sa military vessel sa pantalan ng Sudan papuntang Jeddah. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Gensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Leve de Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan mga kabombo ka Star Nation ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay may isa kita ka breaking news nga pasudlon. Labing una sining XBB 1.16 ukon Arcturus virus ang na-record diri sa Iloilo. I-check ta si Bombo Lindsay Bade direktamente karon sa may Department of Health or sa bahin sang provincial Capitol sa pag-ibalo sang dugang sini nga mga impormasyon may kang tanan sa panibag-o sini iyang asahi naman karon sang coronavirus disease sa 2019 sa aton sini nga mga taga Palamate. I-check naton ina sa aton sini nga pagpangalagad and then later on ipakita naton sa inyo ang bugos sini iyang video clip sa sining pagsaruso ni Kagawad Plaridel Nava sa kay City Councilor Cedfrey Cabaluna kag ibalon taman ang istorya sa likod sini. Si Bombolin si nag-standby na sa aton sini nga linya. Bombolin sa report, please come in. Ginkumpirma Bombo Cham sang Department of Health Region 6 kag sang Iloilo Provincial Health Office nasa bahin sang probinsya sang Iloilo ang una nga na-record nga Omicron XBB.1.16 o kun Arcturus. Amo ni siya Bombo Cham ang first case dari sa Maya Pilipinas kag confirmed sa Department of Health kag sang Iloilo Provincial Health Office na halin dari sa may probinsya sang Iloilo. Ang ining pasyente Bombo Cham 16 years old, just 6 anyos nga dalagita kaya subong nagapaayo sa may Western Visayas Medical Center suno sakay Dr. Rodney Labis ang Chief sang Health Services o kung Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office. Sa subong suno mandari sa bahin ni
Dr. Bea Camille Natalaray, ang Medical Officer for sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development, nga gina-verify pa nila subong ang status sa COVID-19 Omicron XBB.1.16 o kung ang ginatawag ng Arcturus case dali sa may bahin sang probinsya sa Iloilo. Kay bangod ang ining Arcturus variant kay ini Bombotsam, wala pa sini sang ang iyabala nga severity, ang transmissibility, bikag ang response to immunization, padayon pa ini nga gina-research sa mga otoridad, especially sa Department of Health. Sa bahin sa Department of Health Central Office, una na nila nga report Bombotsam nga ining 16 years old nga dalagita asymptomatic man kag ti padayon man subong nga ginabulong kag do nagahagan-hagan naman ang iyang pamatiyag diri sa may bahin sa Western Visayas Medical Center. So amo ni siya ang first case sa Nusa variant diri sa may Pilipinas. Sa pamangkot naman sa iban kung balati magamandatory naman bala ang pagsuksok sa face mask diri sa aton, pero ti sunod diri kay Dr. Natalaray wala pa man sang advisory abi nga ti magabalik kita sa mandatory nga pagsuksok sa face mask, pero gina-encourage bisan ano pa na iya nga variant suno sa iya basta nga nagasuksok kita sa face mask in kaso nga ti ara kita sa crowded area or sa closed area. Yari bala pamatian naton ang confirmation halin sa bahin sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development si Dr. Bea Camille Natalaray. So with the severity naman, we still have no data kung nakakos ni pala nga severe symptoms compared sa other variants, like for example sa Delta, no, na severe ang ilang symptoms. When it comes naman sa immune escape, no, we have some cases na may araw hapon sila nakabatsyag symptoms, even if usually mild if they are vaccinated. This variant was reported to 33 countries, no, worldwide, and sa India, it caused the surge, no, some cases nila. Pero sa severity yun, dito pag ito mo currently, wala kita data na mas severe siya sa iba na target. Ma'am, sa diri sa Region 6, may report So currently, no, we are still verifying ang aton nga data as to the details ang aton nga na-diagnose as or na-detect as the XBB 1.60 variant. So, ga-verify pa sa mga ating rest, so in coordination with our Iloilo Provincial Health Office. Ma'am, I would take this opportunity also to remind the public, is it high time again to wear face mask if you never really neglect the minimum health protocols, ma'am? As in any variants, no, importante we still practice our minimum public health standards. Dapat kabalo kita sa aton nga risk kung immunocompromise kita, senior, importante na when we go to crowded or enclosed areas, wear it yapon kita sa aton nga mga face mask. And of course, we are still advocating for our primary dose sa COVID-19 naton, nga vaccination, and of course our boosters. Nabatian Bombotsam si Dr. Camille Natalaray, ang Medical Officer for sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Actually, sa bahin sa World Health Organization, Bombotsam, ang ining Arcturus or XBB .1.16, mas manubo ni siya yung iyang global risk assessment, ikumpara or ipaanggid abi sa XBB .1.5. Bombotsam. So, wala dari ginasuggest na tibo nagadugang iniabi sa public health risk sa aton nga mga pumuluyo dari sa bahin sa Western Visayas, kay ti mas manubo ini siya ikumpara sa isa pagid ka sa variant sang Omicron, Bombotsam. May travel history ang 16-year-old nga infected sini Bombolins? Amo pa na subong Bombotsam ang padayon nga ginahibalo sa Iloilo Provincial Health Office. Nag-gather pa lang sila sa data and other information details sa sining pasyente nga 16 years old, Bombotsam. So padayon pa subong ang investigation nga ginahimo nila kag gina-verify if ever may iban pagidabi no nga mga pasyente nga may ara sa mga sintomas sa nasambit nga variant, Bombotsam, especially sa mga nakaupod sa sining 16 years old sa sulod sa ilang nga balay, Bombotsam. Na-confine siya sa government or private hospital sa Simantinon? Dari sa may Western Visayas Medical Center, Bombotsam, sa may distrito sa Mandurriao. Alright, sige. Thank you so much.
Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombolin sa imo siniiyang report direktamente karon sa may Department of Health Regional Office 6. Di sa aton sini nga mga kabumbo apisar nga tido hindi manggid iya kululbaan ini but amo na lang balaton nagklain-lain sini nga mga sub-variant ang nagatuluhaw kag hindi pa kita iya safe sa sini nga mga tinion. Kung may tsansa malang ang aton sini nga gobyerno may mga available sini nga bakuna magpabakuna gi kita. Okay, tiway makita sa perdiyon sinadramo. Although kung kaisa makambag kita nga daw ginanegosyohan kita mismo sa nga gobyerno aw. O galing hindi taman iya pwede pagirisgo aton sini kayong lawas. Well, depende sa imo sa imo sini nga pagpati but mas sa malahalon iya ang aton sini nga kayong lawas kag kun mayara malang sang available within reach kag libre nga sarang maprotehiran imo sini kayong lawas nga hindi ikaw mag grabe gid la no hindi extreme no or hindi iya critical ang mangin estado nimo later on pananglitan kung ikaw ang matapikan sining another sub-variant sang COVID-19. You might as well nga i-grab ang opportunity nga makaangkon sang bakuna. 40 minutos nakaligad sa takna sining las 12. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa, tingwa naton nga maplastar diri ang nangin sitwasyon kagina sa session hall. Ipakita naton ang kabugusan sining video sa sining pagsaruso ni Kagawad na Plaridel Nava kay City Councilor Sedfrey Cabaluna. Kag antes kita magbinulagay, no, kay ma-commercial break kita mo binulagay gidyang time nging gamit ko. May winner kita. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Atensyon sa mga taga Mansaya Lapos sa siyudad sang Iloilo. Barangay Mansaya Lapos, siyudad sang Iloilo. Aton sini nga winner magagikan sa dira nga area. Iya sini nga proof of purchase Silver Swan Soy Sauce. 65 anyos, 65 years old. Nagikan sa Barangay Mansaya Lapos. Congratulations, Mildred Valenzuela. 65 anyos, nagikan sa Mansaya Lapos, may proof of purchase nga Silver Swan Soy Sauce. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 41 minutos, nakaligan sa tak ng alas 12, may 24 oras ikaw nga mag-claim sa imo sini nga premyo. Ang premyo mo, nagahulat na diri sa imo, 500 pesos ka cash, plus transistor radio nga limited edition, may sticker sa Bombo Radio, may flashlight, LED light, kag subong man pwede sa battery. Mambal po ko tani, pwede sa di baterya. Pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Kag ang pinakadabis-dabis ini nga feature niya, bala nyo kung ano, wala ini iya naka-fix dial. Wala ini malansang sa isa lamang kaistasyonan. Wala ini iya malansang sa Remen, sa Aksyon, Super Radio, kung ano man nga FM station. Sarang ini iya nga makuha ang tanan sini nga istasyonan. Kag hilway ikaw nga magpili sa kung ano man ang luyag nimo nga pamatian. Gani, Mildred Valenzuela, kuhaan na diri ang 500 pesos ka cash kag ining transistor radio nga wala naka-fix dial. Pero Mildred Valenzuela, sa pag-claim nimo sa imo sini nga premyo, kung may dala ikaw nga naka-fix dial nga radyo, nakalansang or ginkapon lamang sa Remen, sa Aksyon, sa Super Radio o kung ano man nga FM station, ipacheck na diri sa ato ng mga teknisyano kag kung mapiho ina, nagaandar pa, mapiho nga naka-fix dial, another 500 pesos cash ang imo sini nga pagabatunon. Ano pang ginaulat mo, Mildred Valenzuela sa Barangay Mansaya Lapos, i-claim na ang premyo nga nagahulat sa imo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Sesyon sa Iloilo City Council, liwat nga nang intensyonado matapos nga ginsaruso ni Kagawad Plaridel Nava si Kagawad Sedfrey Cabaluna bangod nga nainsulto sang ginpasalamatan sang konsihal ni Konsihal Cabaluna, si Konsihal Plaridel Nava, kag gintawag nga manong. Inikiban pa nga mga balita, balikan ta matapos ang pila ka-importante nga mga panungdomon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangin-inyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sing concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa among musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa La Tolda sa mga adlaw, sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa matinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ng discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehiran ang imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili ang mataas nga immunity agod maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanomdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tiyon sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang the battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nang mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan. Standard Time 59 minutos na nakaligad sa takna siningalas sa 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ari bala ang kuha sang Bombo Radio News Team sa sesyon kagaina sa aton sining mga kabombo. Nga kung sa diinti napasar na diri ang ginadapt na ang LPTRP sa City Council. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Mas mayo paguro maka-ulo-adjust kita gamay bombo Omel para nga mapakita tagi bala ang bugos, no? Nga video nga kuha sa nga Bombo News Team, no? Ari balaw kagaina sa aton sini nga mga kabombo. Oo. Kagaina sa sesyon nga kung sa diinti gin-adapt kag napasar na ang panibag-o sini nga Local Public Transport Route Ordinance. Diri sa syudad sang Iloilo. Ang chairman sang Committee on Transportation, si Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna. It's my intention to move that this committee report be adopted, Mr. Chair. So move. Any objection? Any second? Second, this committee report is adopted. Mr. Chair. One abstention. With one abstention. With all due respect to these individuals, no, the hard work really is done by a lot of people. Point of order, Mr. Chairman, we have already ruled on this. I'm leading to a corollary motion, Mr. Chair. You have to make your corollary motion. No more additional statement. Tapos na. The proponent, you have to make your motion. Mr. Chair, corollary to the passage of this committee report. If you give me just a few seconds, Councilor Naval, I'd like to give credit to the technical working group. The motion. Address me. Address to the floor leader. And no more side comments. You have to... This is not a side comment. You have to make your motion first. Proceed sa kabilang saya, second and final reading. That's a point of order. Before you do your... Mr. Chair, I'm entitled also to set the stage and context of this ordinance, aren't we? The committee reports already been discussed. We are done already talking here. Ikaw mga ambat ko sa masabat naman ko masabat si Councilor Duron, madugay pa. Move na siya on second and final reading. I refuse to be dictated upon by the dear No, we are council. not dictating him. This is a point of order because he is out of order. How am I out of order? To put in context to the ordinance. What's out of order? Mr. Proponent, let me remind everybody here, please make your proper motion first, and then proceed. Okay? Yes. A point of order lang. Okay, please make your motion if you're going to proceed with this. Yes, Mr. Chair. Just 10 seconds, Mr. Chair, if you may. I'd like to thank the technical working group. I'd like to thank Councilor Romel Duron. He started this also. The amendment is only a component of the whole LPTRP nga ila ginubra. So thank you to Councilor Duron. Thank you also to the City Mayor for pushing for this.
And the transport cooperatives that are here now, sila ang nagtihon sini. And it's a product of hard work of everyone. Wala ako diri sang dako nga contribution except to help this pass to the EGOSBAN. In line with that, Mr. Chair, I'd like to move for a corollary motion in line with the directive of the LTFRB to pass an ordinance adopting and approving. You have to suspend the rules first. I move for the suspension of the House rules. Suspend the rules. Proponent, please proceed. Thank you again for the guidance of Manong Nava. Again, I move for the suspension. Hey, point of order, please. Move for recess. So, hindi ikaw yung ako hindi? Nahaboy siya mag-storya sa chairman. Kaporma sa positibo, manong-manong, ang gano. Yeah, special guidance na. Move for release. Turbo recess. Manong-manong, bakit mo insulto kapagid? Napasagtan ka lang ipermi, mang insulto. Klaro na sa probahan mo na ginagatan lamang kang pa sa istorya. Hindi ka na pala mag-side comment, pala-approve ka na lang talaga. Saka mo kapag mo side comment yaman. Inyo na saksihan ang nangin mainit sining tion dito iya sa may Iloilo City Council sang i-adapt na ining ordinansa or ang ining amended local public transport route ordinance diri sa syudad sang Iloilo. May mga luyag lang kung tani i-recognize si City Councilor Sedfrey Cabaluna nga mga tawo man sa likod agod nga dihon, maplastar kag madula na ang huol nga matuga sining local public transport route plan nga sadto gin-injure sang mga commuter sang naglain-lain sini mga stakeholders sang daw pasapayan iya nga klase sang pagduso sang ordinansa. Ti karon na amenda pinagi man sa bulig sang ging recognize gani ni kagawad Sedfrey Cabaluna si Councilor Romel Duron, ang mga jeepney drivers, Office of the Mayor, ang mga naglain-lain sini nga stakeholders kaging recognize yaman si Manong Nava. Hambal man niya si Kagawad Plaridel Nava, Lulo Cabaluna. Perte. Now, pero before pa man sina, may mga objection na nga daan si Kagawad na Plaridel Nava, of which nga ginahambal niya nga ti out of order ikaw sina karon. No? Kay ti siya na-discuss na naman kagaina ining committee report na aprubahan na sige ti inuso na lang da. No, himo ka na lang na sa motion mo, damo ka pa yasang nahibaluan nga kung ano pa dira nga mga patutsada, pero kung balik-balikan ta sa mga 2-minute mark Balabombo Omel, daw sa mga 2-minute mark atong lagin sa takagina, do ay man sang problema kung may mga technicalities sa bahin sang procedure dira sa may City Council or sa may City Council, kasi kung may mga nalapas gid man si Councilor Cabaluna, no? Sa aton sini nga mga kabombo, pero nag-init karon ang sitwasyon. Ari ba lang kabahin sa sesyon na kagaina, diri nagsugod pagid nga nag-init na ang tension until such time nga nagpalapit na si Kagawad Nava sa kay Councilor Cabaluna. Yes. Na point of order lang.
Okay, please make your motion if you're going to proceed with this. Yes, Mr. Chair. Just 10 seconds, Mr. Chair, if you may. I'd like to thank the technical working group. I'd like to thank Councilor Romel Duron. He started this also. The amendment is only a component of the whole LPTRP nga ila ginubra. So thank you to Councilor Duron. Thank you also to the City Mayor for pushing for this. And the transport cooperatives that are here now, sila ang nagtihon sini. And it's a product of hard work of everyone. Wala ako diri sang dako nga contribution except to help this pass to the EGOSPAN. In line with that, Mr. Chair, I'd like to move for a corollary motion in line with the directive of the LTFRB to pass an ordinance adopting and approving. Yeah, this and then rules first. I move for the suspension of the House rules. Suspend. Opponent, please proceed. Thank you again for the guidance of Manong Nava. Again, I go for the suspension. Hey, point of order, please. Move for recess. Hindi kita makaboy storya. So, hindi ikaw yung ano, ako hindi? Nakaboy siya mag-storya sa German. Kaporma sa positibo, manong-manong lang gano. Yeah, special guidance na. Move for Lisa. Turbo recess. Manong-manong, bakit mo insulto kapagid? Napasagtan ka natin permi, mang-insulto. Klaro na sa probahan mo na ginagagal mo kang pa sa istorya. Hindi ka na mag-side comment, pala-approve ka na lang talaga. Saka mo ka pa yung side comment naman. Okay. There you have it sa aton sining nga mga kabubuhan sa again. Ang nangin mainit nga sitwasyon sa Iloilo City Council. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Sinugin man balang mayara sa nga diferensya, may pagpang-insulto gid man bala. Kay ti isa na siling ko na gani kagayna. Correct me if I'm wrong, kay ti nagahatag man iya sang kay gayonan or even bukas man iya gani sa kay Councilor Plaridel Nava ang sitwasyon abi nga kung may mga neophyte, no, may mga bag-uhanon dira nga mga konsihal nga magpangayo sa iya sining assistance, no? Doon nadumduman ko pa nga nagambasya kati ari man lang kami din nga mga manong mo sa manong mo nga konsihal. Pero ti basic kon nagsalaman ako. Pero amo sinang aton sini nga madumduman. But hibalo naton kung anong giman ang plastada, abi. Kag hibaloon taman kay Kagawad Nava kung nga naglabot sa punto nga ti nangin emosyonal naman siya. Init naman ang iya sini nga ulo, na insulto siya. Kag ginsaruso niya si City Councilor Sedfrey Cabaluna. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo Cham gin question diri kag nagalalain diri si Councilor Plaridel Nava sa pagtawag sa iya, pag-address sa iya ni Councilor Sedfrey Cabaluna nga manong. Ang intensyon diri Bombo Cham ni Councilor Nava nga hindi man na insyakto nga pamaagi nga i-address nimo ang fellow councilor when it comes sa ulubrahan sa may Iloilo City Council. And sa interview na kay Councilor Plaridel Nava diri Bombo Cham, hindi question niya kag wala gid siya na namian sa pagtawag sa iya nga manong ni Councilor Sedfrey Cabaluna. And in fact Bombo Cham gintawag ni Councilor Nava si Councilor Sedfrey Cabaluna nga daw agi kuno ini siya ini ang aking quote lang naton ang gihambal man ni Councilor Nava kay do basa ba kuno si Councilor Sedfrey Cabaluna kay samtang kaina naga-deliver o kung naga-discussion sang sining pagpasarman sang local public transport route plan, may pila ka instances nga
ginapulo pamangkot, diri ko hindi na pamangkot, gina-question ni Councilor Nava ang technicalities paano nag-come up sa ika-25 nga ruta. Kay sa old nga ruta nga wala pa sang o kung wala pa ining na-amendaran Bombo Cham sa mga kabombo naton, 24 ang original routes and ang ika-25 ang Iloilo City proper, Molo Baluarte via General Luna, which is ang ining question kay sadto sa first nga una o kung sa una nga local public transport route plan gin-eliminate ini siya sa idalom ni Councilor Romel Doron and ginbalik ini siya subong sa bag-o nga local public transport route plan kag gin-classify as a developmental route. Kaya amo na ibombo siya kag gin-eliminate ini siya kag ginbalik gid lamang liwat sa bag-o subong o kung amended na nga local public transport route plan. Igin pamangkot diri ni Councilor Nava, si Councilor Cabaluna, ano ang basis na aging balik ini? Ano ang naaging tawag ini sa developmental nga ruta and ano ang mga capacities mga when it comes wala Bombo Cham sa numbers gid bala nga ano ang units mga amon abala nga instances and actually Bombo Cham ginpasa ni Councilor Cabaluna ang sabat sa technical working group agud nga i-discuss ini. Ginpasaya sa technical working group kay Bombo Angel ang nagbutang sini kag nagbalik sini nga naaprubahan sang DOTR is the technical working group nga composed man or ara man dira ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. So kung ako maghangop siniya end of discussion na i-adapt na gid lang ipasar ining LPTRP kaya mo ning ginahulat sang tanan. And ang punto naman kasaro natin Bombo Cham sa mga kabombo natin agud nga ti imangin patas kita diri sa Bombo Radio. Ang punto naman diri ni Councilor Nava Bombo Cham bilang chairman sang Committee on Transportation kun tani balaniya ang mga ining mga baksin bala sang sining mga sides sang dapat niya ipasar nga ti ipa-adapt niya sa City Council. And isa pa diri Bombo Cham naging question pagid. Wala sila nakabaton sang almost 300 pages nga kopya halin sa LTFRB man di nga ti ang bilog na gid nga local public transport route plan Bombo Cham kundi ang presentar gid lamang diri ni Councilor Cabaluna kopya sang chairman's report, kopya sang notice of compliance which is dito naka-attach dito ang first naging question ni Councilor Romel Doron sadto nga ti kopya sang mga bag-o nga ruta bala Bombo Cham ara na this time being attached na ni Councilor Cabaluna at ang ining ika-265th nga page nga ti o kung ika-65th nga page wala ba mo siyang i-review lang natin ina apang ti amo ina ang diragin question ni Councilor Nava nga wala sila sa kopya nga amo sina diin na naghalin ang Iloilo City proper Molo Baluarte and ang specifications when it comes sa ti paano sila nag-come up sa numbers of dapat gina-estimate nila nga passengers like which is nangin ubra sa technical working group that igin study nila Bombo Cham when it comes to pag-identify nila na dapat okay Jel laktawan taguro inang amo sina nga plastada kay sakon niya nga pagkabalo na hitso na ni kay kung may problema pa ini kung may mga questionable pa na dira, wala ini ginaprubahan sang DOTR. Hindi ba? Amo ning pasalamat gani si Mayor sa DOTR kag ginadalian ni. Now, ang trabaho lang sakon sini nga paintsindi correct me if I'm wrong. Bukas kita di sa correction. But ang paglabot sang modified LPTRP dira sa City Council is for the council to adapt kag i-amend ang ordinansa nga napasar sadto. Hindi ba? Kung may mga question man na diraya, ang akon sini nga gina-expectar, ang akon sini nga pag-insiniway na natani sa question nanay pa kay naprubahan na gani isang DOTR. Now, granting for the sake of discussion, kung gina-question na sumong sa City Council, tapos balik naman to sa DOTR, hindi naman mapasar, tapos lang taon sa DOTR nga ang ginaprubahan na munuan yung ginsunod. Ti mabalik na naman tato? Damo sina bala? Kung may kakulangan si Kagawad Sedfrey Cabaluna sa aton sini nga mga kabombo, ti bilang chairman dapat ginpanghatag yaman ni ang kopya
kay si Mayor Jerry Treñas, di bala ang iya sininga pronouncement sa to. Nauyatan ko na ang kopya sang approved LPTRP sang syudad. Ipanghatag ko ang kopya sa mga concerned. Ano mo sinabala? Pero kung lang taon naton ya, water under the bridge na, ang luyag naton may baluan, ano gidyang plastada nga naglabot sa punto nga may mga kasubong paning insultuanay kaga jutayan na maglabotanay duha ka mga konsyal, Jel? Ay, actually, diri Bombotcham, sa bahay ni Councilor Sagfrey Cabalunan, explain naman ini siya, and nagasabdanay sila ni Councilor Saridal Nava, pero in proper way, which is ang procedure man sa Iloilo City Council. At ang may part diri usuno kay Councilor Sagfrey Cabaluna nga itong binadiktahan siya ni Councilor Saridal Nava sa kung ano ang isabat niya. Which is ula din namian si Councilor Cabaluna, doon nagwersa naman ini siya. And ang actually supposedly Bombotcham sa procedure kay ina, ang chairman's report kuntani ipa-adapt lang anay kuntani sa second reading and final reading sang ordinansa didto pa kuntani pati ma-start gid sang pag-question sa kung ano ang lapses bala Bombotcham. At ang dito pa lang sa may chairman's report ang punto man diri ni Councilor Nava nga kuntani kompleto na nga daan. Ang chairman's report na plastar na nga daan kung ano nga instances ang nag-add sang ruta, which is dito amat-amat Bombotcham nag-escalate hasta naglabot sa point nga tindo nag-heated argument na batsyagan ta Bombotcham sa City Council kiina nga tindo nagabugat ang pagpatupa nila sa tunaga. To the point if si Councilor Sagfrey Cabaluna na motion na nga i-adapt ang chairman's report, so far goods naman to Bombotcham, nagpasalamat diri si Councilor Cabaluna. Pasalamat siya sa technical working group si Councilor Doron. Nagpugong diri si Councilor Nava nga ang pagpasalamat ay nang ula ang dapat sang other nga mga words si Councilor Cabaluna kay wala siya nag-motion nga kung tani pwede siya bala maka-proceed sa pagpasalamat niya, and nag-motion ini sa Bombotcham, nag-proceed siya sa pagpasalamat niya, and nagabas si Councilor Nava kung ipasarta hindi na magdamo nga side comments, and dito Bombotcham nag-amat-amat escalate. Okay. At after this argument, ano na dayon ang pahayag sang duha ka mga konsyal? Amo nang luyag naton may baluan? Si amo tugan Bombotcham actually diri si Councilor Nava gintawag niya nga inagi ko no. Idinakota lang gid Bombotcham ang ginhambal man ni Councilor Nava, which is si amo ini basa kuno si Councilor Cabaluna kag hindi na kuno proper nga pamaagi nga pag-address nga itawgon mo manong ang isa ka konsyal kag first time ini kuno suno kay Councilor Nava ang amin nagtawag nga manong sa isa ka konsehal nga pag-address nila nga ti siya gani kuno Bombotcham tawag niya nga esteemed councilor mga amo na bala nga ti do ka galang-galangan. Matian tabi si Kagawad Plaridel na ba? Ari siya sa mga interview ni Bombo Angel, yung ko ba Bobo Chris? Di sa City Council, approach na wala naman. Trabaho lang mag-diskusyon na. Galing kiti problema kay Sagfrey Abe. Basa gid sang babaya. Do butong ipalapitan ko siya nang bala ko sa do agi ka magambal. Hindi ba ko gusto magambal di agi sa mikropono, ipalapitan ko na sa kung baba mo basa. Necessary bala nga komentar, abogado ka. Mambal mo yung thank you sa suggestion ni Manong Nava. Is that the proper way to address your fellow councilor? You are a lawyer and a member of the City Council. Ano na sila nga klase mga konsyal di man? Hindi maginit ulo mo nga. Sila na tagaan mo respeto, mag-address ka sa ila, esteemed colleague. Mag-address ko sa ila, honorable councilor. Siya mag-address siya sa akon, si Manong Nava. Lapitan ko siya, siguro siya, basa agid ba? Agik agid ya. Mo man na gusto ko palabot siya, man kay ginutek ko lang siya, way ko ginambal sa mikropono. Man kay as may bi naman siya bala. Ginambalan ko lang sa singko ka basa gid sa baba mo. Yung insulto to, Councilor, para sa imo ang pagtawag niya Manong. Is that a proper way to address your fellow councilor? Kaseryoso sang diskusyon, tingnalan ko ni sang mga konsyal di subong, di ko kitsindi. Kung ako mag-address sila, honorable, ako mag-address sila, esteemed colleague. Ng-address siya sa akon, Manong Nava,
Is that the proper way in the city council? Amo na itudlo ta sa next generation nga sa legislative body nga pareho sining adresanay diri manang mo nang gusto ta mamati Andre. That's why nga mo lapitan ko sa sino siya ka basagit sa baba mo. Ano gid Councilor ang ginhalinan sini nga ti amo to kay na ang pagtalakay sa LTTRP? Kaya yung problema kay Sedfree, di man siya mamati gyapon sa gestion. Di gani siya kasabat sang question. Mapropose sa ordinansa, mangkuton mo siya, hindi siya magsabat, pasabat siya ibang tao. Are you that competent? I think he should realize that hindi siya gali kabalo mag-defend sa iya resolusyon, sa iya ordinansa. Iban may pasabton niya kay kuno highly technical. Sa chimpo ko nga kung chairman, doon never mo ko na ngayo bully sa iban, doon ako man nang nagadepensa. Tapos ko masuggest kasi yan, balon niya nga sundon niya suggestion, po salamat kay Manong Naba. Do basto sanay na di sa konseho do ay na respetuanay. Amo nang ikatuan ko sa nabalang ko sa ko basa agid baba. Amba ko wagi ka. Wala na budlay di ba naklan na patupang wa pa na patupang hibi na. Wala first time niya nga addressing siya ka konsyel sa fellow ya councilor Manong Naba. Do wala na sila ga obserbar di sang sa gusto nga protocol kag kortesiya. Do basto sanay na kung hindi siya ka-argue, may iligi man si Sedfree mag-side comment. May ilig mag-side comment. Sa batian yung man dyan, testigo man ka mo. Nagligad to, side comment man siya kay Councilor Duron. Every time mag-argue ka sa iya, side comment ya, personalay, iya da yun. Balibot siligan Councilor ang medyo nag-alsa kagid sa pagtawag niya Manong, hindi sa full procedures ang inyong pagtalakay. Hindi, ang iskalaw ay nga blon niyo ko Manong Naba. Di ka kung kabati ko na nagambal sila mga muna. Taga-address ko sila, esteemed colleague, honorable councilor, or gentleman from Umuni. Never ko nang tawag sila nga personalities. Taga-kalaway, abogado pa naman siya. That's why nga, di uya man ko magambal di sa publiko, palapitan ko lang siya, tingko siya, basa-baba ka. Supportaran ko ever since nagambagi ko yung i-support the LPTRP. Except nga, gusto ko ipa-justify siya ang additional nga ruta. Kaya originally, 24 lang ang ruta, nga nanging 25. And he could not justify it. Nangita pa siya sa siya. It's because kulang gid tama. He did not discuss the load ang gin-question natin kayo na to. Damo sang kulang nga facts and figures sa committee report. That's why I don't like it. That's why nag-abstain ko. But I support the LPTRP from the very start. Pabor gid ako sa LPTRP. Wala dapat siya sorry sa akon kay tawag ako Manong amo ko ni katigulang ako. Kaya it is not really appropriate to address a fellow councilor. Sa Congress hindi mo na mabatian, sa Senado hindi mo na mabatian. That's why nga kung nakambal ko siya nga take ko siya ginutake ko lang pasalamat sa kanila ko ginambal sa mikropono. Inagkatuan ko yung nabalang mo ko, basagin baba mo. Agi ka. Dito, upurmi man sa ginambal ko, do ako yaman. Pagkamustaya sa akong pagtapya, pagkamustaya na balang ko sa luwat. Kung problema, mo kay basagin baba mo. Wala sa minangari, pasensya Council. Wala. Perte. Kapila, naisip mo, Bombo Chris? Kapila, sulit-sulito ng basa baba, do agi ka, do kaanom, kapito. Sus Maria, kagusip po. Anyway, anong sabat ni Councilor Cabaluna, Jel? So far, Bombo Shamti, diri nagsabat man sa atin si Councilor Cabaluna nga ang dinabato niya nga ang when it comes sa pagdebate, Bombo Sham, nga gina-welcome niya ang taran nga ways nga at least maka-istoryahan ay ang kada parties man kag mga sining just like sining mga pagdebatihay sa council and kabahin sang ilang trabaho pang ati Bombo Sham ang so far ti amo ini nang resulta. And lantaw natin labang mo sa mga kabamo naton ang kabahin anay sang pagsaruso gid bala ni Councilor Plaridel Nava kay Councilor Cabaluna agod nga mas maintindihan sa mga kabamo naton ano ang nang sitwasyon kay ina sa may Iloilo City Council. Okay. Anyways, balang ko gina-prepare mo dira ang voice clip ni portion lang Jel i-play ko. Away pa dahil again no. Standby sa aton sining mga kabombo. Now, kung lang tawon naton sa aton sining mga kabombo, nagahingapos na siya sa pagduso sang adoption sang iya sining chairman's report. Kung manotice ninyo sa aton sining mga kabombo, nagasamulak manabi si Kagawad Plaridel Nava mo. Inaglabot sa punto nga do
Nainsulto man guro si Kagawad Sedfrey Cabaluna Kay daw kasubong nga ginadiktahan siya, kag daw ginapamuka sa kay Kagawad Sedfrey Cabaluna nga hindi siya kaisrot sa aton sini nga mga kabumbo sa kung anong paghimuon niya. So natandog man guro ang balatsyagon ni Kagawad Sedfrey Cabaluna. That is why nga nakabuya siya sa amo sadto sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa experience ko sa pagkabit reporter sa City Hall, sa aton sini nga mga kabumbo, kung may mga chairman's report, committee report, dapat ang isa iya ka chairman o ang isa ka plastar abi sa iya sini nga mga proposal or whatsoever dira, dapat preparado ikaw. Preparado ikaw nga in the sense nga bisan piyongon mo imo sini nga mata, bisan buro baliswaon ang committee report or chairman's report or resolution or proposed ordinance nga luyag nimo iduso sa City Council, masabat mo inang mga palamangkutanon sang fellow council lor nimo or members sang August body. No, the likes of former City Councilor Perla Zulueta. Dumduman ko pa to sang una nga nagduso si Kagawad Eli Istante sang ordinansa regarding columbarium and crematorium. Oh? Of which mapinuslanon kung tani ina kay grabe na gidiya ang populated na ginangaton sini nga mga sementeryo. Pero luyag lang ni former Councilor Zulueta Santo nga maklaruhan bala what is columbarium, what is amusina sa aton sini mga kabumbo. That time sa aton sini matag palamati siguro do nagadali man si Councilor Eli Istante kag gusto niya man nga maduso gilayon ining ordinansa, no? Para nga mahatagan na sang solusyon ng overpopulation sa mga sementeryo, wala niya mapatpat gid thoroughly kung ano ang botsilingon sang columbarium. Dito na diyon kagadamo na damo naging pangusisa ni Kagawad Pearl, former Kagawad Pearl, kag sinyati ginambala niya pag advise niya si Councilor Eli Istante, no? Kung magapamati mas Councilor Eli Istante laban naman gayum-yuhom gini sa subong nagambal si Councilor Zulueta nga tisig niya sa sunod kung may mga iduso kamo nga mga ordinansa, proposed ordinance or whatsoever, dapat well-versed kamo. Preparahan nyo. No? Dapat preparado ikaw, pananglitan nga magtindog ikaw sa rostrum, kag iplastar mo ng imo sini nga tinutuyo. No? So, the next session, well, nakabawi si Kagawad Eli Istante, preparado siya, gineksplikarya tanan, nangin ordinansa man, sa aton sini nga mga kabumbo. Isa man siguro sa mga butang naton abi nakatublok sang pressure point ni Kagawad Plaridel Nava sanggin pamangkot siya ano ang rason kung nga agin include ang amo sini nga ruta, amo sini amo sadto, could you explain amo na tingin sabat ni Kagawad sa Sedfrey Cabaluna bangod nga technical ini, ari ang technical working group sila ma-explikar. Of which, kati, kung tani, no? Bilang chairman, gintingwaan niya man nga ma-explain in his capacity as the chairman, kag tiyara man sa mga pagsinapol sa technical working group. No? Why man siguro sa bayad kung mamangkot kada sa technical working group, ngati, ano inyo, kay do ka technical iya sa akon, abogado ako, pero do ka technical sa akon, sini nga pananawan, pag-insindi, kay kamong ari diri kamong mas lubos nga mainsindi tuhoy sa mga ruta-ruta nga pwede mo ako ma-walk through, mapainsindi, enlighten me with disregard sa mo sina. Tapos sa kuntaning istorya. I-check tabi anong pahayag ni Councilor Cabaluna, Bobo Angel? Si Councilor okay na? Okay na, Jel? Go na kita? Yes, sige.
Well, una, gina-welcome tagid na bala kung may mga debatihay, kung may mga argumento, it enriches ang aton mga polisiya, pati ang aton man mga direksyon. Pero aton tani ginaayo nga hindi lang magpalapaw sa init ng ulo, no? Sometimes hindi ma-avoid ang emotion, but doesn't have to come to a point nga we come near a personal space of a person, no? So I hope nga we become more patient, no? We have more, in a sense, a little bit more, a little bit better temperament, no? But at the end of the day, I'm good with the discussions ng mga dialogues and arguments. I'm okay with that. Councilor, ang pag-address nimo kuno kay Councilor Nava nga Manong amo tong isa sa mga kainit ng sa ulo niya. Yeah, it appears. Pero kaling if you recall what transpired prior to that, ako ang ginadiktahan no? Kahambal ako nga mabutang lang ko konteksto sa aton ipasar ng ordinansa kag mapasalamat ako sa mga tao nga nagbulig, including Councilor Duron who did it prior, no, for the original LP therapy. Galing ginasalutan ako in between, no? I didn't even feel slighted about it. Pero isang nagasigi-sige nagsisalot, it felt like it's a brother telling me what to do, no? Natural ko tendi sige manong hindi na ako magdugang, no? Pero mo to it irked him kag muna siguro nagtulod siya, but for me it's really just telling him nga kung ginadiktahan mo ako na manong listen, no? Tiyan mo nang akon every time nga ginagiyahan kita, offer respect man. Duway man siya sang wala ko ma-recall nga ginutik, although atong tao sang na insidente na do nag-agi sa lunggan ko, wala ko man kay para siya ko no may mga side comments ako if wala ko kabalo kung ano ginambal niya, but I have highest respect sa mga LGBTQ and wala ko sang ginakabi nga insulto kung ginahambal lang muna nga tinaga. We treat everyone equally, so it's not an insult to me kung may mga tinaga na ginahambal sa aton. If you notice, I also addressed them like that last session. I usually say those terms if gaayo ako nga kung may kakulangan ako, manong giyahin nyo lang ko. I did that last time. And this one time around, it appears to be in the same context. Kaya gahambal ko, ginasalutan niya ko, ginambalan niya ko. Dapat hindi ka na magamuna, ambal ka na muna, direkto ka na, no? So, my response is, sige man, no? It's a shift, no? Bala mo, what when I said, I refuse to be dictated upon. Kung inatrato mo ko bilang konsihal, then you respect also my moment to say what I needed to say. Kaya hindi man tumalaba ako, ginambal ka, pasalamat lang ko. Pero kung ginadiktahan mo ko and you feel like ikaw lang yung masunod, I usually associate that with someone more senior than me, no? Tinamba ko, yes manong, no? As a sign of respect. Well, at the end of the day, ang respeto kag hindi pagrespeto, hindi na siya sa tinaga sa pagbaton ina sang tao, no? So kung na disrespect ko man sa pagtawag sang manong kay Councilor Nava, then I apologize kung na disrespect siya, no? Even if my intention is not to do so. Mahapo gid, no? Kisa gani diri sa ang energy mabugat man, but in the end of the day ginabaton tang learning experience niya. So matahalan ta as a person, as a legislator, matahalan ta man ang aton mga pulisiya ang ginaubra. Ang akon lang napangabay nga sa punto yang para na sa tao, okay lang na iyang mga banggianay namon basta ang madaog kabay at every moment is really in the interest of people. Ang bago gani ko makita ko si Councilor Nava, pareho lang ang basketball kami bala, kisa gakatabo inang initay sang ulo. She went to a space too close for me also. It was uncomfortable. Pero ginalantaw ko man kung ready lang man kita to defend ourselves, pero I don't think he was in a position to do something to harm us naman. Many times gahambal man si Councilor Nava nga nadala siya sang emosyon niya. So wala pa man natabo nga it became physical already. Councilor, handa ka ba lang pasensya kay Councilor Nava? Kay kuno suno sa iya dapat ikaw kuno ang mga yuon na pasensya. It goes both ways. But kagina nagpalapit na ko siya, no? Nagkamusta naman ako. Kaya ako assume ko lang everything that transpires in a session hall is not personal. Everything that transpires in a session hall is for the betterment of people. Be it expressed in different forms, an opposition, support,
silence, tanan ina is part of legislative role, no? So para sa ako niya after wala na to siya, no? Pero kung gainit pa yung ulo niya, gambal ko yung if ang pagpasensya ang ginapangayat, and I'm willing to give it kung gusto niya, no? Pero for me, wala personal ga katabo dito sa sulod sang konseho, kundi para sa tao lang. So we're all representatives. Representante ako sa mga nagsuporta sa aton para mangin konsihal. So I would like to be a good representation of them, no? So amo na in anything that we do. Councilor, anong reaction mo diri gihambala niya kabasa-baba? Ambot lang, doan anad man ta sa istoryahan na sa dalan, do hindi man basa-baba ko, never, wala ko gahambal sang mga tinaga nga buyayaw, wala ko gagamit derogatory terms, even sexually discriminatory terms, no? I respect other people's spaces, and as long as you respect also ang space ko man, no? So wala man ko yan, kung basa-baba ang istoryahan na let the people judge ko anong ginatawag nila nga basa-baba. Jel? Bombo Cham, and so far ti amon agani ang nanging pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna. Ati sabat niyaman sa nanging pahayag ni Councilor Taridel Nava, especially tong sa bahin mula Bombo Cham, ati sino ayan muna pasensya kay kaina after sang session. Actually, nag-approach diri si Councilor Cedric Cabaluna kay Councilor Nava, gintap niya ang likod bilang dito sign sang kamustahan na nga at the end of the session, goods lang kay syempre obra man ang Bombo Cham sa mga kabombo naton, sang actually ni-reiterate ni Councilor Nava kay Councilor Cedric Cabaluna nga hindi ginami ang nangin so far attitude ni Councilor Cedric Cabaluna, naging reiterate niya, inagi bala at the same time niya bala niya liwat si Councilor Cabaluna at ito kabasa gid sang baba niya during sang session kay ina Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiriertan, Paras number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Angel. Ari pa may isa pa kaka-clip Bombo Chris, no? Ipakita ta sa aton sin mga viewers sa Facebook Live kag sa mga kabombo naton nga nagapamati. Kabahin man niyo sang pagsabtanay kagayna ni Kagawad Plaridel Nava and si Kagawad Cedric Cabaluna. The preliminary discussion on why we have to approve the LPTRP. And now you cannot justify it. Simple question lang. We are not objecting, Mr. Chairman, but we want to be clarified because ultimately, it is not only the chairman who will be crucified, it is the entire city council. Because this will be a collegial action. That is why it is our obligation, it is our mandate to ask questions. And when we ask questions, we are asking without malice, we are asking without ill motive. We are asking because we want to be clarified so that we can have an ordinance that is responsive to the needs of our people. Not an ordinance that will make our people sacrifice, that will make our people sick in the street. So now we have the resource person. I do not understand why we did the resource person during the discussion of the committee hearing. Exactly, because you're asking technical questions, Mr. Councilor. The chairman should have known already all the technicalities. As chairman, when I was the chairman, I never had the opportunity to invite the resource person. When I stand up here during my time, I argue my case before the city councilors. I defend the committee report without asking help from anyone. I understand the situation, I get the facts, I get the figures and everything. As the chairman, that is my responsibility. I cannot delegate that to anyone. Deriwavit sa aton sining mga kabombo. Kabahin na sang ginumpisahan kid sa mainit sini kag tensyonado nga sitwasyon kag gina sa Iloilo City Council, no? Ginatugyan naton sa pumuluyo kung ano ang ila sini iyang paglantaw sa nasambit karon iyang hitabo. Pero kung kita maglantaw sina dire
sa bahin ni Kagawad Plaridel Navati. Nagahambal ang isa, siya ang nagatugda. May mga kakulangan man abi si Kagawad Sedfrey Cabaluna bilang the chairman. Dapat masunson kung tani nga sa ulado niya ang iya sa ginaduso nga ordinansa kay eksakto ina, no? Hindi lamang ang chairman ang ilansang sa cross pananglitan kon matribukaho, no? Pero dapat mas may dako yang responsibilidad ang chairman, no? Kay remember that last time sa aton sinima Kabombo, ang ginlansang sa cross to bangod sa Palpak LPTRP si Kagawad na Romel Duron lang to, di ba? Pero ang punto as si collegial body sa aton sining mga Kabombo, gusto man mahibaluan sang mga miyembro sang City Council nga eksakto kag sudado ni Councilor Cabaluna iya sini ginaduso iyang pag-adoptar sing isa ka ordinansa. Dito lang guro sa punto sa naghambal si Councilor Plaridel Nava nga ti sa ako niya sadto, ako yang ga mo sini, ako yang ga mo sina, amo sini amo sadto, no? Ti isa man ina sa mga siguro abilidad ni Kagawad Nava nga hindi tayo makuha sa iya kay ti hands-on siya. Gusto niya ang mangin resulta sa kun ano man nga ordinansa nagikan gid sa iya sini nga pinabudlayan, sa iya sini nga learnings or nahibaluan, matukiban sa resulta sa iya sini nga pagtuon. Pero sa karon daw hindi naman kasubong sini ang sitwasyon. Kinahanglan sang expertise ang iban sini iya nga mga ahensya sang gobyerno or technical people agud nga maplastar ining isa man sa mga makabig naton sensitibo nga ordinansa sa bahin karon iya sang transportasyon naton diri sa syudad sa Iloilo. Ti kabay pa nga lantaw kita nga may mga kasubong pagid sini nga mga sitwasyon, hindi lang niya maglabot sa punto nga masinulungay, but ang kainiton sa pagdebate sa tagsa iya kamay mga ginaduso nga ordinansa, resolution or whatsoever, amo niyang ginapangita naton nga dapat mainit nga ginadiskusyonan. Para iya nga mabalaan bala sang pumuluyo nga indeed si Councilor A, B, C, D, E, F, G. Tanan nga mga konsihal nakahibalo sa kung ano ang ginaubra nila, ano ang ila sini nga trabaho na insindihan nila. Hindi lamang kay ti mangin kon sila dira nga hulaton anay nila iduso sila iya sang grandmaster amo naggilayon ng ila sini nga move. No? Luyag naton masiguro nga ang mga konsihal nga ginboto naton, ginbutang naton sa pwesto, mga konsihal nga mapusla naton. Hindi kay mga konsihal nga salaguron. Oras 46 minutos nakaligad sa takna sininga launa sa aton sininga pagpangalagad diri man sa Bumbuhanay sa udto. Sa aton sininga pagpanumbalik ka Banuating waan ginaton kung may tsimpo pa karon may duwa ko ka live interview pangagin set mo si SBP Trimanyes kay last session no sang Tuesday Tuesday or Monday session sa may Banuasang Pavia sa Sangguniang Bayan. Nagtambong dito si ARD or Assistant Regional Director Al Fruto sa Department of Public Works and Highways kag may mga plastar siya nga pagahimuon nila sa Ungka flyover kag sa Aganan flyover ti mangonsiho kita sa KSBP Trimanyes. And of course, kung manotisyaran nyo do, gulpiada lang nagpugok ang dalagan sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo, no? Kung makaingagaw karon sa aton sini makuturan, aton man siningang pagalambuton si Mr. Jack Kunlo, balikan naton ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanomdom. Ang oras. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung... Gan sa takna sini nga launa, standby kay i-check nato ng linya diri ni SB member Peter Trimañez sang Banwa sang Pavia. Ginpatawag sang Committee on Infrastructure ni SB member Bilasa, si ARD Fruto, nagtambong man siya. At the same time, may ara man sang concern sa bahin sang transportation karon kay ang isa sa mga dako sini ang apektado sina darang pag-construct sang Ungka flyover. Ang purpose kung tani sina ngati pahalugan ang dalagan sang trapiko, magluwas nga mahalog ang dalagan sang trapiko dira. May ara sang alternative way bala, no? Para hindi magpugok ang mga salakyan. Ti karon imbes nga ang tinutuyo or ang purpose sa aton sini nga mga kabombo, wala iya nagserbe. Sa baylo, nagtuga pa sang pagpugok sa dalagan sa trapiko kay nangin problemado ang Ungka flyover, same as with sa Aganan flyover. Ti ano wala ang mga latest update diri from the Department of Public Works and Highways. I-check naton ina with sang Guniang Bayan member Pete Trimañez
diri man sa aton sini nga pagapangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. May pipila ka mga kabombo kita nga nagahambal sinya ti. Siguro nag-react lamang si Kagawad Plaridel Nava kay ti daw na outshine sa ni Kagawad Sedfrey Cabaluna sa amo sini. Well, ti ko na mo nang inyo sini iya nga pananawan, ginarespitar man na naton, but sa nasiling ko na gani iya sabahin karon sa City Council ang akto sinadira as a group mo, no? Hindi iya kay isa lang ka tao or one-man army. Dapat ululupod sila tanan, bululigan nila. Anyways, now, sa aton sila makabombo diri kita nay, sa Banwa naman iya sang Pavia. Nag-standby karon si isang Union Bayan member, Pete Rimanyes, SB Pete, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon, sir. Yes, good afternoon, good Bombo Cham. Good afternoon man sa mga tagpalamig sa program. Sa akong mga kasamanwa, may dayading hapon sa ilatanan. Invited si Assistant Regional Director Alfruto sa inyo sininga session last time. Kumusta nung mga ginpahayag sa talatapan sa DPWH regarding sa Ungka and Aganan flyover, SB? Yes, sakto na Bombo Cham. Nag-appear sa ating session. So, nagligad niya April 24 si ARD Alfruto. After sang 3 ka bulan nga naka-appear nito sa amon like January 26. Gitalakay namon Bombo Cham sa duha ka gidivide ni Vice Mayor Biboy Roche sa duha ka bahin ang amon ginapamangkot sa kay Engineer Alfruto. Ang una-una nga gin-discuss amon ang portion bala sang approach ng flyover o sa kilid sang flyover nga nagabahakon na nagaulan. Bombo Cham, nag-committer si Engineer Alfruto nga not later than Wednesday, subong adlaw, ila pag-obrahon ang sidewalk ni bala nga ginagyan sa mga estudyante, sa mga ginikanan, sa mga maisla, kag pumuluyo, lindira sa may isa kadako nga pool, or lindiri sa sitio Pangpang pakadto sa eskwelahan. So, ginahulat naton, actually nag-agi kita to mga 12 kasi nga udto, wala pa nasugodan, but nag-allow kita nga i-deliver ni commitment ni Engineer Alfruto nga pagkakayo nilang alagyan sa mga estudyante. Kaya balya sa aton nga not later than Wednesday this week. So, we still have how many hours kung makita natin nga tigil notisahan din naman ng sidewalk. Bawat siya. So, amo sinang isa sa mga concern. How about sa ang mga previous nga mga problema naton kag ang ginakalangkagan sang tanan kung ano na ang development sinadri kag may ara na balasang date nga nahatag nga magamit na ang Ungka flyover, SB Tremanya, sir? Yes, Bombo Cham, no? Parehas kay Mayor Jerry Treñas. Ang man nga mayor, si Mayor Luigi Goriseta, si Vice Mayor Biboy Roche, kami dili sa Sangguniang Bayan. Nagulat gid sang mayo nga balita ko may ara gid man halin sa DPWH ang resulta sang ilang investigation. Sang nabigad nga January 26 nag-commit ni si Engineer Alfruto sa aton sa Sangguniang Bayan nga hindi matapos ang March pag-uuna nilang resulta. So, ginapalawig lang nato nga pasensya kay madamod na sa mga kasimanwa nato na pumangkot sa aton ano na bala itong resulta. So, sunod man kay Engineer Alfruto nga ang resulta sa investigation yara na sa kay Secretary Bunuan ng DPWH. And si Secretary Bunuan ang makahambal sina sa publiko na nagibala ang resulta sa investigation. Gani nga nakahulatid kami kay nagadali man kami nga ang resulta kung pwede na blamagyan, safe balaling flyover sa mga vehicular, sa mga salakyan nga mag-agi dira o kung mayara silang engineering intervention nga pag-obrahon. Bombo Cham, din pamangkot nato si Engineer Alfruto. Siniko engineer, may mga spekulasyon, may mga palamakutanon, may mga nag-leak information. So I just want to confirm this sa mo, Engineer Alfruto, na matuod, wala nga gubuon yun na flyover. I mean, speculation. Gisabat kita ni Engineer Alfruto nga he's confident nga hindi man ang bilog of flyover pagkagubuon. So, ginpamangkot natin, what do you mean by hindi man ang bilog of flyover? So, ginklaro niya, singa, let's not preempt. Singa, basta, hopefully, siya man mismo nag-aalaong natin sa madasig na panahon, mapagwa ni siya ang resulta sa investigation sa third-party consultant Bomochan. So, Butselingon, kung amo lang ng aton sinibasihan, although nga hindi gusto ni ARD Fruto ma-preempt,
but may makhambal kita nga may portion nga gubon i-demolish SB Pit. Din klaro ko gina sa iya, kaya actually it was recorded man sa amon nga minutes, no? Sining ko, Engineer Alfruto, can you confirm this? Kaya may mga spekulasyon, may nakagawa nga sa mga, well, even some media friends, no? Mga experts man sa patagsang engineering na kamar nga, though siguro ba sigubon. So that was a speculation. And I personally asked this direct kay Engineer Al, para at least just for him to confirm. So tama ba niya, I'm confident nga hindi man siguro bilog. So mo to naging pamangko natin. Can you please confirm that? Kasi ko do nakulbaan ko nga sa ginambal mo nga hindi man confirm. So din sabat naman kita ni Engineer Alfruto nga let's not preempt. Kasi nga that confidential nga ng resulta sa mga panahon. Okay. So why ang specific date kung saan but sa madali nga panahon lamang amo ni ang gibuyan ni ARD Fruto SB. Yes, Bombo Cham, no? Although naka-mention to siya nga ti base subong week. Kaya gi-mention ko man gani nga ti sining ko Engineer Fruto mapatawag si Mayor Jerry Treñas sa NDC meeting. Nagaulat gid si Mayor Jerry Treñas ang resulta man nga ipabalo sa iya kay balasta man nga si Mayor Jerry ginakabalakan niya ginikiapiktado man din sa siyudad. Kada po ba na si Mayor Luigi, si Vice Bibo, taga-opo na naman sa mga sanggunian. Kaya kami na ginapamangkot, Bombo Cham, kung tanaw na bala mga abre. Kaya balamon, hindi pa ta sigurado kung mabrihan di man na. Basta sa aton, alaton ta na lang ang balitang resulta para at least mapasigurado na ito niya safety tatanan. Kag kung ano gin man, huwag tamang ginapreempt. Kung may mga problema, giman dati dapat malabat kung sinong may accountability dala. Bombo Cham. Okay. All right. Inaya concern sa Ongka Flyover. How about sa Aganan Flyover? Kumusta? Anong update sina diri kay last time nga nahibaluan naton gin-suspend man ang works dira SB Trimanyo, sir? Yes, amo na ang sa Aganan na Flyover. When in fact, Bombo Cham, no? Nadamo gining do ng disorbo kay isang nagligan nakita nato ng Great Wall of Aganan. Susubong niyara ng doon ka poste mo ng statue ba gana naman. Because nga nagatulubo na mga inamon asa subong malagid sang klaro gid ko na ano na balang matabo dira sigihon bala o kung na-change sila sa design o kung saan na padayon nun ang pag-obra. But definite is landed ang concrete nga girder from concrete to steel kaya para at least madasig ang pag-obra. Amo nang sunod kaya Engineer Alfruto Bombo Cham. Technically speaking, nakashare sa imo si Engineer Alfruto. Ano ang ginanamin niya sang islan? Ang concrete sang steel, may gubon naman sa bahin sa Aganan, SB? Bombo Cham, ang girder lang sa babaw. Kung nakita mo dira, may duwa ka poste sa tubang different intersection sa Aganan. Nga sa subong way na tandog, wala may gindutang nga girder, concrete girder. Pero mo ito nga gin-recommend nila nga from concrete isla na lang sa steel para mas madasig, mas mabagaan. Kaya that would also ensure, mapasigurado nga hindi man mag-usmod ang poste sa sinang Aganan Flyover. Alright, sige. From time to time, mag-checkar kami sa imo dira, SB Trimanyas, kag sa iban sinini mo man nga mga kopdanan sa Sangguniang Bayan, agod di makakuha kita sang dugang nga mga updates. Kaya mas concerned iniiya sa banwa sang Pavia, ang Aganan, at the same time, ang Ongka Flyover, kag partly sa bahin man niya sa syudad sa Iloilo. SB Member Trimanyas, sir. Yes, Bombo Cham, sakto na. Kami nga mga Sangguniang Bayan members sa Pavia, kaupo tumanggali sa Committee on Transportation, ang chairman sa Committee on Infrastructure, si SB Engineer Boboy Dilasa, nga kami gid ni ang nagadusok na patasigo ng pag-obra, sinibisang minapang-widen, nilang dala sa mga sidewalk. Kag maghatag sa resulta sa investigasyon para ma-explain man naman sa komunituyo kung ano blang status ng aton nga flyovers dira sa Ongka kag sa Aganan, Bombo Cham. Lastly, SB, kumusta ang traffic flow dira iya sa area sa unang nga kung saan iya nagapugok kinadalaga sa trapiko sa may approach sang Ongka Flyover? Kumusta na dira subong? May ara sang alibyo? Para sa akon, Bombo Cham, no, halin diri sa may banwa sang Pavia,
manami ng resulta sa pag-widen, although may mga challenges. Pero pag-abot natin sa city side naman, amo man na ginambal ko kay Engineer Alfruto sa Lunes kung saan una bala matapos ng ilang negotiation. Kaya sa city side, kung makataling ka sa Pavia, makato sa syudad, two lanes, from two lanes, ma-merge naman into one lane. Yes. So may nga bottleneck. Tiyambal ya singati, padasigo naman ilang negotiation, tiyambal naman do kadugay naman na sang negotiation. Kaya maskin wala pa na briyan ang flyover, tani palapado na. So they have to make they have to negotiate and give just compensation sa sila mga private establishments or private owners sa mga sang panimalay. Kag dila pagid sa kilid man sang Kaisliking pakato sa Pavia may ara naman da nga tiga from two lanes to one lane. So meaning impede no sa flow ng traffic, especially from two lanes to one lane. Amo na bombo jam nga itani mabuan ang resulta sa investigasyon kung pwede na nga tag-safe nga pagyan buksan ng flyover. Para at least hindi na ma-prolong ang guniya namon dira sa Banwa sa Pavia. Ang ini nga pagpugok sa traffic na binagid ko hapon papuli ang mga pumuluyo namon sa Pavia nagakadugang stress. Yes. Kapoy na sa eskwela sa trabaho di hindi pa na matapos na ang road widening kag hindi pa bubuksan ang flyover. So padayon na lang namon nga tuon ang ining ang kabudlay labi ni sa hapon kag of course aga man ba mo siya. All right, sige. On this note, SB Trimanyo sir, thank you so much sa tiyempo. Maayong hapon. Thank you so much. God bless and more power, Mama Chan. Deriwavit si SB member Peter Trimanyas. May gubon. For sure. May gubon. Siguro gubon to atong PRA. Or ang pilote, ang pundasyon nga nag-usmod o galing kiti hindi lang niya paggaluyag pa nga i-preempt sang regional office sang Department of Public Works and Highways, but from the looks of it, if you read between the lines, may gubon gid iya saton sini karon iya nga mga kabumbo kag ang problema sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dugangan pagingadaan sa puwerte subong kainit ka tiyempo dugang pagin ini nga stress sa mga pumuluyo kag sa mga commuter. Ang last day sang March nahimo iyang second week sang April. Ti ara na sa talatapan ni direktor ni Secretary Bunuan ano pang ginahulat ya second coming para ipagwa kung ano ang result sining investigation sang third party dila iya sa may ungka flyover. For the meantime, para iyang siguro magamit kag kun ang problema naton iya Bombo Chris ang pag-usmod ti pwede taman iya magamit siguro ang aton siningabyan nga si Choco Martin. Ipalokdo talaga na siya pareho sila. Amon la nanay ni Choco no? Pwede tamayo tos Choco nga tino. Total do okay naman da sa area mo. Pwede diri mo naman pas-anon sa area namon. Ti nadula tong Great Wall of Aganan, may Statue of Aganan naman karon. Kag amo pa ning isa sa mga problema karon kay ti duway na ya kay suspended gani ang works. Ti way kabalo kuno no plastada sila dire sa aton sini nga mga kabumbo. Huol gid iya para sa mga taga Banwa sang Pavia kag sa mga kaiping sini nga Kabanwanan dire. Ti dire sa city side dati amo man antos kita sa gyapon tinuig nang aton sining antos. Bangod sa sining dipiktuso nga proyekto, no? Perfect partnership sang Department of Public Works and Highways sa ila sining paborito nga kontraktor. Lapaw nakikita sa latin sa aton sining pagpangalaga diri man sa Bumuana Isoto. Iban sini mga balita tugyan naton sa iban sin Manusen Public Affairs Program sang Mombo Radio Iloilo. Ini si Mombo Chama Blanco Ver, gabilin sa imo sa mananaya sa nga hapon. Standby na sa hapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangin-inyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band
Iloilo's premier rock band ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa among musical event na pulo ka mga plaswala de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sang plaswala de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa Latolda sa mga adlaw, sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kon mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabilin ang katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabian nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo.
Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo.
Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Mayang hapon gid sa itanan mga kabomba, welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine, ang aton nga oras 18 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Busog na kamudera, nakapahunay-hunay na, ready na nga magpamati diri sa kahapon lamang program. Sige, gina-welcome ko gid kamo tanan-tanan and sa aton dira nga winner nga si GD sa Segundo Distrito. I have your number already and I'm going to contact you anytime today. So wait for my call ha, kay i-arrange nato ang aton nga pag-interview sa imo this Saturday. So kamusta ang inyong nangin adlaw mga kabombo? Daw nangin very colorful. Speaking of colorful, I just realized colorful good sa akon today. Summer na summer ang dating. Yellow na yellow. But anyway, I just hope everybody is okay and just so ready to listen to the beautiful hindi lang music, kundi beautiful stories in stored para sa aton sa sining hapon. And at the same time, inspired para nga pasakop man sa ilang mga istorya ilabinigid sa mga wala pa naka-join, naka-share diri sa KLP. Liog na lang i-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info or ipadala ninyo ina sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine again. Welcome sa inyo sa today's episode sa kahapon lamang program. Thank you, Gid, for being there. Arin ang ato niya ambahanan para sa inyo from Edwin Di Makulangan, nagikan sa Bomba Music Festival, Mahirap Gumawa ng Kanta. Mayong hapon. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, upuhan ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking
Basta nga ibang gahambal, madano, sa mga wala pa pala nakashare sa nila istorya. Mahirap gumawa ng istorya. Ay, simple lang. Para sa song, inspirasyon lang magali ang kinahanglan. So, kung inspirasyon, it doesn't have to be a person. Pwede man nga something. Pwede man nga situations. Pwede man nga anything. Basta importante, masuguran ninyo para nga so, sige-sige na lang. Write it as if you're just telling a story to a friend. Amo lang na. Anyway, again, welcome mga kabombo. Dili na kita sa aton nga first story for this afternoon. This one is from Lola Neni, sang Iloilo City, Dear Inday Regine. Mayong hapon, kag oras sa tanan nga mga KLP lovers, mga katapos ng Bombo Radyo, kag ilimligid sa imo in the Regine. It has been a long time nga wala akong makapadala sa akong kasaysayan. Ang akon i-share nga sini nga hapon, among akon nga experiences during my elementary days. I was then 5 years old when I entered grade 1 as a visitor. Pero sang middle sa school year, nangin officially enrolled ako kay may nag-drop out nga isa ka pupil. I enjoyed going to school every day kay ginabit-bit ako sa duwa ko ka magulang pakadto sa school. My favorite subject was everybody's favorite, recess time. I enjoyed playing pico, jump the spine, skipping rope, kag lagsanay sa ground. Palangga ako sang amon maestra kay mapisan ako magpaninlo sang amon kwarto while waiting for my elder sisters to fetch me home. Fast forward, closing time was fast approaching kag may school evaluation sa adto. Ang mga grade 1 pupils ginapabasa sang district supervisor. Ginpalinya kami bitbit ang amon nga libro, Pepe and Pilar. Sang time namon, English ang medium of instruction. Isa-isa kami ang ginpatindog sa tunga kag magbasa. Gintudloan kami sang amon maestra on how to hold a book when it's oral reading. Hold the book with your left hand and use your right hand to turn the pages. Na-impress ang district supervisor sa nakita niya. Pero hindi Regine, sang babasahon kami word for word, kinulbaan ako kay hindi ako makahibalo magbasa. Ang ginimo ko ang mga magsiling sa amon maestra, sang, "May I leave the room, ma'am?" Pagwa sa amon room, dayon ko dalagan pauli sa balay. Datingala si nanay nga ang timprano pa ako nga nagpauli, kag wala pang akon mga utod. Nagyuhom lang si nanay sa akon rason. Pero sang end of the school year, I was promoted to grade 2, bisan hindi ako makahibalo magbasa. I don't know why. Fast forward kita. Sang grade 2 na ako, I was under sa mabuot kag mapisan nga maestra. Diri kag nag-open ang akon nga memorya kag madasig na magbasa. In the Regine, may isa ka natabo nga hindi ko malipatan. Nag-visit sadto ang school dentist to check on the teeth of the school children. Ginpalinya kami for check-up. Sa una, wala akong mahadlok sa dentist kay ginapanganga ang mga bata. Kay ginatanaw kung may guba ang ngipon. Kung wala, ginapalakat mandayon. Sa malapit na ang akong turn, nakita ko, ginpanganga ang classmate ko nga ara sa unahan. May nakita ang dentist nga may nagasampaw nga ngipon. Ginkuha niya ang dako nga pliers kag gingabot ang nagasampaw nga ngipon. Naghibi ang classmate ko kay masakit. Way pasadto nga gina-apply nga anesthesia. Ayabaw. So pagkakita ko sa dako nga pliers, nagdalagan ako ya pauli nga nagahibi. Halinsad to, kung mag-abot ang dentist, naga-absent ako. Kung may nagahunga-hunga ako nga ngipon, si lolo ang nagagabot. Ginahigtan ang ngipon sang hilo kag butongon. Pak! Ayos na. Pero sa experience ko nga ini,
nangin abnormal bala ang growth sang akong ngipon. Oy. Fast forward, grade 3 na ako, I was under a very cruel teacher. Medyo laon-laon na, kag buringot. Ang iya kamot, always may stick nga ginauyatan. Kag ang isa ka kamot, may eraser nga ginapungkoy niya sa mga classmates ko nga wala nagapamati isang leksyon. One time, ang isa ko ka-classmate nga nagapungko sa akon unahan, ginpungkoy ni ma'am sang eraser. Nakakuob siya, kag ako ang naigo sa ulo, kag nagdugo. Dali-dali ako nga ginaplayan sang first aid. Pagabot ko sa balay, nakita ni Iwaw nga may band-aid ang akong ulo, ginsugiran ko siya sang matuod. At that time, Teniente del Barrio ang akon nga uwaw, kag well-respected sa mga folks. Gikaduan niya ang amon maestra kag singganan, nga untaton niya ang pagpanakit sa mga bata. Nagareklamo ang mga parents kay hindi na mag-eskwela ang mga bata. Ginpaandaman siya nga kung padayunon niya ang pagkamapintas, i-report siya sa district supervisor kag ipasaylo siya sa iban nga school. Halinsad do, naghaganhagan ang nga pagkamapintas. During our time, ginaalaw pa ang corporal punishments. Fast forward, grade 4 na ako, that time, may deworming nga pagahiwaton sa school. In-house kami sa school, bringing along sang amon habol, ulunan, kag banig. Ti ang mga boys nakapwesto sa one side of the classroom. Kami naman yung mga girls sa opposite side. Pagkatapos naman sa panyapon, naghinampang pa kami kay hindi makatulog kay na mag-uhan sa lugar. Hinali lang, nagdalagan palapit sa ako ng among classmate nga lalaki. Tawgon naton siya kay AC. Ginalukan niya ako sa guya. Gatsabaw ako in the Regine nga nagahibi. Hindi na ako virgin, kay ginalukan ako ni AC sa guya. Dayo na kinadlaw ang mga loko-loko nga mga boys. Balan mo in the Regine, nagtanom sa akon utok ang hurubaton, nga ulit-ulit nga ginasiling ni Iwaw. Hindi magpahalok sa mga lalaki, kay madula ang imo pagka-virgin, ukon pagkaulay. So tinawag si AC sang among teacher kag usisaon. Pamangkot. Matuod bala nga ginalukan mo si Neni? Sabat. Oo ma'am, ginalukan ko siya sa guya. Pamangkot. Nga ginhalukan mo si Neni sa may guya? Sabat. Balan mo ma'am, kagwapa sa iya, kag mapula-pula ang iya guya. Pakaurumol, kilig to the bones ako, bawa. Pamangkot. Anong himuon mo kay nagahilibion pa siya? Sabat. Ano ma'am, pwede ko siya halukan sa lips? Tunto ay. Balan mo yung Regine, may pagkaluko-luko ining si AC. Ang buot sing gano'n ni ma'am, nga mapangayo siya sang sorry sa akon, kag hindi na magliwat. Tahan na, Neni, siling ni ma'am. Ipanghilampos mo lang ina para madula ang dalit sang halok ni AC. Nagkadto man ako sa amon lababo, kag maghilamos sa pagpati nga madula ang dalit sang halok ni AC. At that time, I had no idea about everything that happened. What was in my mind was that a kiss is brought about by evil spirit that will make me sick. I was then 8 years old that time. Move forward kita, grade 5 na ako. It was during that time that our school is launching an audition for Litmus, Quiz Bee, and Sports Contest. Nag-try out ako sa vocal solo. Wala akong makapasar, kay libago ng akong tingog. Nag-try out naman ako sa English declamation. Wala akong mabaton, kay pitla ako kag naga-stammer. I tried my luck naman sa math. First question pa lang, nataktak na ako. The first question was, 0 times 1 equals? Ang answer ko was 1. Kundi isa lang. Ang bobo ko naman. With that experience, when I became a teacher, I emphasized to my pupils that any number multiplied by 0 is 0. At last, nabaton ako.
as volleyball player because mataas ako kag may lawas. Every afternoon, nag-practice kami with our coach giving us tips on how to handle the ball. On the day before the game, something happened. In the midst of the game, AC and his barkada arrived para mag-cheer. Sa kagahod nila, I was demoralized kag sala ang paghanot ko sang bola. Ang result, na-sprain ang ako nga right hand. So, wala ako maka-join sa among team kag nag-bench na lang ako. Move forward, grade 6 na ako, nangin member ako sang among dance troupe. We won first place during the district literary musical contest. Ang winning dance amo ang bakya. I enjoyed magpatik-patik sang bakya while dancing. Ang most requested nga dance namon amo ang tinikling. Patik-patik sang kawayan kag tulutintin sa kawayan with my partner. Pero mi kami invited sa mga okasyon sa Banwa kag sa city. How I love dancing. Fast forward kita. A day before our graduation rites, unexpected thing happened. We were shocked when we heard over the radio the death of President Ramon Magsaysay in a helicopter crash. Naginibi kami upon hearing the bad news. We love the president because twice siya nag-visit sa school. Sa paghugpa sa helicopter sa amon ground, twice man ako nakapangamusta sa iya. Well-loved sang amon folks, kay nangin instrumental siya sa pagpatindog sang concrete, HE, and industrial buildings, kay dilapidated na, kay human sa nipa kagawayan. Naka-experience ako na bulasot sa salog sang amon classroom, kag nagmarka ang agi sang gabok nga kawayan, halin tuhod hasta sa hita. Kung makita ko ining marka sa akon hita, reminded ako sang kaayo ni President Magsaysay. Sa pagpadayon ko, nagmourn ang bilog nga country kag half-mast ang mga flags. That day, may directive nga nabato ng amon principal nga wala sang bongga nga graduation rites nga pagahiwaton. What the principal did on our graduation day was, ginpasuksok kami sang amon graduation dress, kami nga mga girls, do tulabong, kay may ribbon nga puti sa amon ulo, with matching white socks and white shoes. Wala ginpa-attend ang mga parents. Ginpalinya kami, kag isa-isa nga nagbaton sang amon nga diploma. Ang may mga ribbon, masigsibit-sibit sang ila ribbon, kag magpauli. After graduation, wala na kami magkilitaay sang amon classmates. Si AC, kag isa namon nga classmate, nag-migrate sa US. Ang iba naman nagpamindanao, kag iban sa Manila. Ako naman, gindala sang akong tiya, kay dito ako mapadayon sang akong secondary education. Diri lang nga na yung akong sulat, sa Madason, i-share ko naman ang akong high school life. Thanks for reading my letter. More power sa iyong mga programa. Truly yours, Lola Neni, sang Iloilo City. Lola Neni, grabe man ang gin-instill sa mind mo, sa imong wow ha, si lolo mo about kissing. Nga, kung ano ang himo nga damage kung ikaw ang mahalukan. Pero dyan mga bata, no, who would really believe kung ano ang inyo nga ginatanom sa ilang kaisipan. Just like you, ikaw nagpati ka gid. When your wow told you, nga once mahalukan ka na sa isa ka lalaki, madula ang imong nga virgin, ang imong nga virginity, ang imong nga pagkaulay. Ti isa ka bata, no? As in super ang imong nga pagpati. Siguro idol mo gid si lolo mo kag believe ka gid sa mga ginapanghambal niya sa imo. But it is good nga you were informed sang inchakto kung ano gid bala ang matabo, no? After you are being kissed sa guya or even sa lips man.
And of course, it's not true, no? Ngati madula na dayon ang imo nga virginity. But anyway, kanaan mo sa mga beautiful and memorable nga mga hitabo sa imo nga kabuhi. Kita mo lang gid ako, no? Though, but I guess na una ako basa ang about sa imo nga high school life. Supposedly, amo nagiling una ko nga basahon. Pasensya gid ha. Ba, amo gid na akong tambak bala ang mga kasaysayan nga ato nga mabaton. And then iban, may ara nga tag 3 ka bilog in one sending. So kung gisagasala man ako, ti pasensya lang. But anyway, for today, nag-enjoy kita sa imong gin-share diri sa amon. So naabutan mo pa gali si Presidente Ramon Magsaysay. Kag nakakadtugid siya ha sa inyong school sa nga ikaw sa elementary. Kaya that time daw nangin special, daw ano lang no, malinong, subdued, ang laid back ang inyong graduation. Siguro sa paghatag respeto, no? Sa pagkapatay sang ato nga presidente sang amoto nga tiyempo. Anyway, Lola Neni, salamat gid sa liwat sa mga matahong mga istorya nga gina-share mo diri sa kahapon lamang program. Keep on sending more stories. Salamat gid. 39 minutos, makalipas ang 2:00 sa hapon. Of course, magapanabalik ang KLP with more stories to share with you. Pagkatapos lang gid, sa pila ka mga importante nga mga pahanamdom. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo,
mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air. Moving on sa ating next story, may liyog naman i-share si Shay sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Mayong hapon, tita. I'm back. Shy Shay. Haha. Shy. Tapos ang iban nga mga ginashare ko, gali nga mga medyo kahuluya, yabalahaw, ay maando lang. Tita nga akong share subong ang about sa isa sa mga customers namon sa una sa ginaobrahan ko dira sa city. He lived next sa naobrahan ko sang una. Kay didto man siya sa tupad namon ga work. That time, I was only 17 years old. Tapos ako gid na ang gusto niya mag-entertain sa iya kung mag-order siya.
Tagon ta lang siya kay Mr. S. Gwapo to siya tita, tapos pinupino iyaguya kag manayanay at tulukon. 30 plus na ang iyang edad, pero bataon pa siya tulukon, kag very neat. Physically attractive siya. One time, nakibot ako nga may nag-message siya akon sa text. Siya gali tita. Ginkuha niya daw ang number ko sa upod ko man sa naobrahan. Then, dito na nag-start. Permi na kami nag-text sanay. Nung pa to, ang tawag ko sa iya tita, kay ti mas magulang siya sa akon. Ang akon to ya, friends manang tani bala. Kaso, sa dalayon, nahulog na siya ya tita. Kagusto na nga mga luyag. Isa ka bes, ginhagad niya ako ma-date. Pero kay hindi ko siya. Amugid na kakilala, kag wala ako trust sa iya. Nag-ask ko anay about kay Mr. S sa mga upod ko. Nga mga may edad na bala, tita. Kag dugay na da nag-work sa naobrahan ko. Tapos naabot man gali nila tita, kag naobserbahan ang mga panghulag ni Mr. S. Kag the way siya nga mag-treat sa akon. Hasta naging confirm nila tita sa akon kung nagapangaluyag siya. At first, grabe akong huya, tita. Tihambal ko, oo, nag-text siya. Then nakibot ako sa naghambal ang pinakatigulang namon nga upod, tita. Nga may asawa na yagali sa Mr. S. Pero bulagay na sila, kag may 2 kids. So, sang nakibot kita ko, tita. Kaya tiyang hambal niya sa akon, single siya. Di sa nabalaan ko ato, tita, nagalikaw na ako sa iya. Kagin block ko na siya sa text. Sugod sad to, wala na gid ako nag-entertain sa mga customers kung hindi related sa work. Do ka short pa lang sa letter ko, sudugan ko na lang di tita ang isa man nga nagapangaliyag sa akon nga upod ko man sa naobrahan ko. Sa gin-mention ko above, tawagon ta lang siya kay RB. Na love at first sight to siya kuno sa akon, tita, sang una niya ako nga nakita. Pero hindi ako sa iya, tita. Kaya daw nagamudlo iya mata, kagkabukod sang lawas niya, mapisan to siya. Mabuot, mapisan, kag responsible. Kumbaga, wala kabla isaway sa iya. Then, gusto man ako to sa magulang niya para sa iya. Abi mo, tita, sa nag-work ako dito, permi niya ako yan na libre, lalo na food. Baw, nung tinambok man ako to, tita. Tapos kisa siya pagasag-og tubig ko ng paligo kung wala gatubod ang gripo. Why ko man na siya nasugo. Pero grabe, gid siya mag-effort. Nagprank ka man ako, tita, nga wala ako ya pagtamod sa iya. Na-hurt man to siya. Honestly, last year, nag-chat siya. Kagabi mo, tita, anong hambal niya? Wala daw siya ng asawa. Kaya ang hambal niya sang una, kung hindi man lang ako ang mapangasawa niya, mas maayo pa nga malaun na lang siya. Ala. So last year niya lang na ginambal sa akong, tita. Tapos sa tanaw, gaasa gid siya yagyapon. Hay, dinaluoy ako gani sa iya kasi syempre gusto ko man nga mangin happy siya. Then hambal ni RB, tita. Ako daw ang nangin inspirasyon niya para makatapos siya eskwela sa college. Balinaw, isa na siya ka muni work for my eyes only. Pero dito siya ga-work sa Luzon. Nagpuli di siya sa July last year, kag gusto tani nga mag-meet sa akon, kaso that time, hindi ako pwede. Okay. Balat na lang in a relationship. So, wala ako nakapagkita, tita. Ang iya malang tutani ni RB, gusto niya malang ako makita for the last time ko, no. Kami ihambal lang siya. Nga ako, no, hindi kita ko iya sa iya. Kaya niya man ako buhion. Honestly, gusto ko man siya tani i-meet. Kaso tita, unfair man na dito sa isa. So bisan tuod friends lang kami ni RB. So bali ang last niya nga sinabad sa chat, tita, sang birthday ko. After sad to, wala na siya kapabatyan. So diri na lang kutob akong sulat. Salamat gid sa pagbasa. God bless. Kaghalong always. With love, Shay. To parte, maka-colorful sang imo nga life, no, Shay? Especially sa love life.
Super colorful. Ang dami-daming humahabol. Anong meron sa'yo? Wala sa amon. Joke lang na. But anyway, mayo gito, no? Nga na-discover mo ito kay Mr. S. Married na bili siya. Siyempre, no? Basta may edad na ang lalaki, kinahanglan, sure bulon mo gid. Kung single siya or married, kay tilaban-laban, no? Sa edad nga amo na, and then sa tindog nga amo na, sa estado nga amo na, single pa. Doon di mapatihan, no? Well, it's good. Ngati namangkot-mangkot ikaw, and you were told of the truth. At least, nakadistansya ikaw sa kay Mr. S. Sige, we're just here, ready to receive and read ang mga more stories pa that you're going to share with us, especially sa imong love life. Shay, salamat gid. Magkapanabalik ang kahapon lamang program still with Tita Regine pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Particulate matter o konang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang siyudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sinisa. Kabutantak ng alas 3 sa hapon, I am very tempted. Umpisahan ang istorya diri ni student mom of Lambunaw. Well, of course, you know, kung si student mom ang mag-share diri sa aton, may depth and may spiritual gid nga touch, no? But since nakita halos na nabilin nga oras, siguro pasudlon ta lang if ready na, no? May update nga igahatag sa aton. If ready na siya or sa diligid lamang madugay si Bombochari Sumagpao natuhoy sa WIVRA, Western Visayas Regional Athletics Association. Okay, if she's ready, pasudlan natin siya, Bombo Chris? Ready na, alright. Si Bombochari Sumagpao sa karon ato siya sa may Kalibo. Bombochari, good afternoon. Hello, Tita Regine. Kag sa aton nga mga kabombo, live kita diri subong sa may bahin iya sa nga probinsya sang Aklan, diri mismo sa may Makato, sa may Aklan, susulod sa nga Kalangkang Sports Complex. Sa may Aklan Sports Complex, kung sabihin, sa hindi lamang madugay, mag-aumpisa na ang opening ceremony para sa Western Visayas Regional Athletics Association. Alas 3 antak subong nga hapon, Tita Regine, pero ari na, amat-amat na nga nagapugok diri ang tanan nga mga delegates ang nagkalain-lain nga probinsya para mag-represent sang ila sinitag sa tagsa ka mga probinsya diri sa nasambit niya nga pahampang. Lain-lain nga kulay, Tita Regine, sang mga busy diri, sang makita naton diri ang bahin niya sang mga delegates, no, sang probinsya sang Guimaras, amo ang nakasuksok diri sang kulay yellow, nagarepresent siyempre sang mangga sang Guimaras. May ara man iban si Regine, may ara lain-lain nga duag, may ara sang nakakulay pula, may ara man sang nakakulay blue, may ara sang mga elementary kita nga nakitaan mga kabataan nga represent sang ila sinitag sa tagsaman eskwelahan kaga probinsya, mga gagmay pa kaupod ang ila sini nga mga coaches kag iban pagid nga mga ginikanan. Actually, Tita Regine, ang sasagwa mismo sang Aklan Sports Complex amo ang buta na sang mga salakyan, hindi lamang salakyan sang mga delegado nga ari diri magatambong para sa opening ceremony kundi damo pagid sang mga ginikanan nga naga pakadto pakari pasulod mismo diri nagasetyar sang events mismo kay di nagasuporta gid sila sa ila kini mga tagsaman ka mga kabataan. Actually, Tita Regine, ang apisar pa nga subong nga hapon mag-aumpisa ang opening ceremony kaginaya sang aga pa lang nag-umpisa na ya ang opisyal nga hampang para sa football games kag sa softball games. Kung sabihin, ang sa softball games secondary diri ang sa softball games nga secondary girls elimination naghampang na ang bahin sa Negros Occidental kaga Capiz kag nagdaog diri ang Negros Occidental. Sa softball elementary girls elimination
Naghampang naman ang bahin sang Antique kaga Negros Occidental kag daog sa gihapon ang Negros Occidental. Amo man titariting sa bahin sang football elementary boys elimination Capiz versus Aklan, nagdaog na diri ang bahin sang Capiz. Sa football secondary boys elimination Negros Occidental versus Antique, daog man ang bahin sang Negros Occidental. So ari na sa subong sa Aklan Sports Complex, nagalagabong na ang mga drums para sa pagbukas mismo sang opening ceremony kaga expectar diri nga ang gobernador sang kada probinsya diri sa Bugos nga rehiyon amo ang magatambong man magasuporta sa ila kini nga mga delegates. So ari subong amo ni ang aton pagidi nga ginabantayan kay amat-amat naman abot ang tagsa ka mga delegates, tagsa ka mga bisita, ang okay man sa subong, lipay man ang mga kabataan, si amo lang ni ang medyo ginareklamo, medyo mainit ito rin, so si ginapahalong kaya na napagpables ang ila sining water intake, magbalon sa nga tubig kung pwede, bukladon anay ang mga payong sa ila sining paglakat, halin mismo sa sagwa sang sports complex, pakadto diri mismo iya sa sulod sang sports complex. Alright. So live diri sa may Aklan Sports Complex sa may Makato, Aklan, ini si Bombo Chari Galia Tumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa imong report and update, Bombo Chari. So you can come back again anytime kung officially mag-open again no ang ceremonies dira sa WIVRA for this year. Madamong gid nga salamat sa liwat kung sa makaupdanan mo dira. Oras naton 4 minutes after 3 o'clock. Sa inyong mga istorya, mga kabombo, para sa kahapon lamang program, feel free gid nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo ang inyong mga istorya nga natapos na diri sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung pwede ninyo nga ma-hand in personally, kung lapit man lang kamo, mas better gid ina. So thank you very much gid, of course. Syempre, kita naman kita tomorrow to continue giving you beautiful stories na ato na-receive diri sa KLP. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.